San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto Pizza 20 sa bulan sang Enero tuig 2022. Webis karon nga daw, Webis edisyon sa ito ng pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Bubod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita nga babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel
sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Kap Rodolfo Boy Pico nagkonfirmar nga may yara na sila sang resolusyon na madugay na nga ginapapanaog agud nga kwaon ang puno sang akasya nga nagalaksam sa Mansilingan Felisa Road. Nga muning rason kung nga hindi pa sigyapon masiminto ang isa ka porsyon bangod sang naglaksom nga lawas sa isa ka kahoy. Ibalo naton karon ng confirmation sini upod sa kay punong barangay Rodolfo Boy Pico. May kang tanan sa sining ilagin forward ng resolution sa City Council. Just don't know kung kuha na ini na talakay na isang konsiho kago na hatagan na naman inisang o kung naka-forward ng syudad sa Ilasini nga resolusyon sa Department of Environment and Natural Resources para mahatagan sang permit ang kontraktor nga utdon ang kahoy. Isa man lang niya kapuno sang kahoy. No, pagkatalakayo nato ni karon dugay-dugay. Samtang mga pumuluyo sang San Enrique nagareklamo sang hindi patas nga pagpanghatag sang assistance sa mga nalitan sang bagyong si Odette. Kag sa pila ka mga police report pagato sugpo na nato ning report ni Bumbo Franz Andrew Burgos ang singgitan sa mga miyembro sang fraternity bangod sang kamatayon sang isa Manila sini ka miyembro. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita national, exemption para sa mga essential workers sa no vaccine, no ride policy. Hindi na iniya bag-o nga protocol suno sa Department of Transportation. Ballot printing ginpa iway anay bangod sa pila ka mga aberya. Kag sa aton balita international, US President Joe Biden nagapati nga dayunon gid ni Russian President Vladimir Putin ang pagsulod sini sa Ukraine. Samtang Pope Francis nagpromisa sang halos 6 milyon ka pesos o kung kapin sa 6 milyon ka pesos nga bulig para sa biktima sang Odette diri sa Pilipinas. Amo ni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Wibis nga edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag Subuman Banwa daw sa pinapagkuha magkita karon sang update sa bahin sa kung ano ang mga panibag-o kag dugang nga mga executive order sang aton nga city government, sang aton nga city mayor, may kantanan sa pila ka mga pagpatuman sa mga restrictions sa movement sang aton nga mga katawhan diriya sa syudad sa Bacolod kag kabugusan sang probinsya sa Negros Occidental. Samtang ara kita sa gyapon sa alert level number 3. 15 minutos sa kaligad sa tagnang alas 11. Samtang antes kita magpadulong sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagatalakayon, diri kita anay mga kabyanan sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita national. Ang Department of Transportation nagpahayag nga hindi niya bag-o ang hindi niya bag-o banwa ang ining exemption nga ginahatag sa mga essential workers sa ilaya nga pag-travel. Daw kay may pila ka mga restrictions nga ginapatuman subong, may mga no vaccination, no ride policy ginapatuman. Pero sunod sa Department of Transportation kay damo mga nagareklamo kag nagapinamangkot may kang tanan sa mga essential workers. Ano ang matabo sila? Di siling ni sang Department of Transportation, siya hindi naman ibag-o nga ginatagan giman niya sa exemption ang mga essential workers.
Kaya iti essential workers na sila, alang-alang mo na karon nga pati sila hindi tapag or i-restrict naton sa pila ka mga movement. No, kag definitely tagaangin na sila isang access, no, nga makabiyahe kay tungod nga ang ila yang serbisyo kung ang ila gina-deliver kinanglanon sa mga pumuluyo. So mo ni, no, nga tinga nga magreklamo or damo pasang pala magkutanon kay hindi naman niya dugay, no? Hindi man niya bago ang iniyang pag nga palisi, no? Kay sa nagligad pa ginapatuma na iniyang, no, sa nagligad pa lang yang mga tinuig sa kasagsagan sang pandemya, ini ang ginapatuma na nga gina-exempt, no, sa pila ka mga restrictions ang ining mga essential workers. Diri sa Pungsod, Pilipinas, medyo nagnubo-nubo na kagawa mga kabiyanan ang numero, no, sang kaso sang panibag-o nga o kung panibag-o nga nagkalalatnan. Kaya daw iti naging manin aton siguro dapat nga tutukan bagid kay suno sa aton nga Department of Health, hindi man siya masyado makatalagam ang ining panibag-o nga variant, no, sa COVID-19. In fact, ang kalawigon sa quarantine ginapanubuan na ginanggani kay tungod nga hindi gid man masyado ka-alarming ang ining nasahi sang variant, no, ining panibag-o variant sa COVID-19. So diri sa syudad sa Bacolod, no, padayon gapon ang pag-monitor, no, sa pila ka mga movement sa ato ng mga kuturan kag subong nagabalik-balik gawa istrikto ang pila ka mga malls sa pag-require sang pag-require mga kabyanan sa mga nagasulod nga ipakita ang ila balang anong tawagan ni sini, may backtrack, no, ipakita ang backtrack, no, para nga masiguro, no, kag may madali ang pag-tracking sa sini mga nagasululod sa pila ka mga malls sa tiyon nga may ara sang kaso sang pagpositibo sa pila ka mga nagsululod nga mga customer. 19 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11 diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto sa ato ng pagpanumbalik. Mangin kaupo na naton si punong barangay Rodolfo Boy Pico, aliw ko to send sang link, no, kag parang pang-istorya naton ining sabahin sang isa ka puno sang kahoy nga mabudlay kuhaon, no? Samtang ang mga madamo nga mga puno sang kahoy nga mga kampiyon nga mga puno, kampiyon nga mga kahoy, mga first class lumber, dumduman mo to bumbuharod sa may atubang sang daan airport. Sus, kadasig lang nga pang pulod. Istorya nato na karon ni isa-isa. Sa ato na pagpanumbalik pagkaligid lamang sa pila ka mga mapuslanon nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi Radyo Bacolod. Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan ng bumbuhanay sa auto. This time, balikan na natin ang aton nga topiko. Ini may kantanan sa ining hindi mahuman-human nga dalan dira sa may Mansilingan Felisa Road, no? Mansilingan Felisa Road ang tawag sini nga dalan. May isa ka porsyon dira nga hindi masiminto kay tungod may puno sang kahoy nga nagalaksam sa highway sa dalan nga silmintuhon. Tiyan mo na ang ginpahayag kagapon, kinatingala kita, sining ko daw 2019 panigin suguran ng construction sa dalan. Nagtatapos ng 2019, nalabutan kita sang COVID-19, nag-pandemic, nag-ECQ sang 2020. Pagkatapos, nakalampuwas na kita sa 2020, nag-2021 na, bilog nga tuig sa 2021, wala gyapon matapos ang ginaobra nga dalan. May porsyon nga ukab ang dalan o kunang simento. Kaya pagkatapos wala gyapon mabuhusan sang simento until now. Natapos na lang banwa ang tuig 2021. Kag nag 2022 na kita subong. Ti imagine nyo na banwa nga kung ano kalawig nga matapos ang dalan. Ti igo katapusan kagapon hambal ni Engineer Alan Agbunes nga ang rason kung nga hindi maubra na daw kung mabuhusan ang dalan na ang porsyon sang dalan nga hindi mabuhusan sang simento tungod nga may nagalaksam nga isa ka puno sang akasya kuno nga kahoy nga silingkuti anong himuon tada kung may ara sang mga may ara naglaksam nga puno sang kahoy. Alang-alang tulukon talang dati patapas ta Dati damo pa sang procedure o kung damo pa proseso ngayon antes nimo matapas ang kahoy kay ang may last say parang matapas ang kahoy makuha na da amo ang DNR nga magatag sang cutting permit. Pero ang pamangkot tingaway nga po magatag sang cutting permit ang DNR. Ano pagid nga mga proseso ang dapat naton nga himuon? Ti maagi sa barangay, dapat ang barangay mahatag sang no objection sa pagpautod sang kahoy, idalon sa sangguniang panlunsod, ang sangguniang panlunsod aprubahan ina siya kag pirmahan ni Mayor Bing Leonardia kag isubmit sa DNR. Kag ang DNR sa base sa mga nagliligad nga mga interview naton banwa, why ni sila sang may mahimo kung ang local government unit nag-aprobar nga utdo ng kahoy kay matag na ni sila sang cutting permit. Kailan niya obligasyon nga maghatag sang nasambit niya nga cutting permit kung wala naman lang sang issue nga ginatubang ang pagpautod sa kahoy. Subot siningon nga magasugod gid man sa barangay, no, ang tanan. Ginpahayag kagapon ni Engineer Agbunes nga nakatag na sang resolusyon ang Barangay Mansilingan kag daw madugay naman gani kuno nga nakahimo sang resolusyon ng Barangay Mansilingan i-confirmar na to nabi sa kay punong barangay Rodolfo Boy Pico kung matuod gid man ang ginpahayag kagapon ni Engineer Agbunes. Sa piyaka linya si punong barangay Rodolfo Boy Pico. Sir, mayong udto. Tama yung ugto, bombodan, no? Sa imotong palamati, subong may ugto. Aha. Kap, ano ka matuod din nga nakatag na kamusang resolusyon na submit na sa sanggunian
nga wala ka mo sang objeksyon sa pagkuha sang dako nga puno sang akasya nga nagalaksam sa isa ka porsyon sang dalan na Mansilingan Felisa nga hindi masiminto until now kay way pa makuha ng kahoy. Bumudan na to, dinalo nga nakapasar na ang Sangguniang Barangay sang resolusyon no pabahin sinang kahoy nga pagaupdon no kay tungod ara siya sa kwan nagasablag siya sa bag-o nga dalan nga ginpa kwan sang syudad no ginpasemento to atong barangay resolution dugay na to lamon na approve no kung nakakuha naman gani isang kopya ang city engineers. Aha. Okay. Hindi mo madumduman kap kung saan yun ginimo ang resolusyon kaysa akong pagkintindi, hindi ba daw ang inada nga pagpaobra sang dalan siguro daw ginsuguran gani guro na daw 2018 pa or 2019. Kay balik wala na mo ang sa dalan sang Felisa Road duwa na da ka bahin mo. Ang halin diri sa may simbahan no sa may junction Romeo Jigwanson Avenue amo siyang bakulod mo sa road. Saka dito sa may Felisa Panaan Access Road no hasta na dang iya sang national government no. So nang nagsugpon ang city pakadto naman sa barangay Felisa. Okay. So bali natapos na siya ang barangay Mansilingan to Bangga Tutong no sa boundary sang Mansilingan kag sang barangay Felisa. Bali wala na lang masiminto ang sa city nga city funded nga side amo ilang may kahoy da sang akasya. So bali hindi ko madumduman no kung ano to nga bulan na na-approve sa Sangguniang Barangay ang ila nga resolusyon no nga wala nagahatag sang objection no sa pagkat sang sinanga kahoy kay tungod nakita gid man nga nagasablag sa dalan no. Delikado gid sa aton nga mga riding public nga nagalabay sinada. Amo gani kay ang pag-explicar kagapon ni Engineer Agbunes siling niya kay siling kuti bisan ang sapyak lang anay nga lane ang simintuhon ibili lang anay ang lane nga sa din dira nagatungtong ang kahoy nga akasya. Kay parang at least may ara lang tayo yun nga para gamay na lang ang ulubrahon. Ti siling gani ni Engineer Agbunes hindi mahimo kay kung simintuhon to ang isa ka ang piyak nga lane, ang sapyak lang nga lane dagit sa may tubang simbahan, ang mabilin nga lane nga hindi masiminto kay ardang kahoy, gamay siya kag daw masakit ang salakyan kung mag-agi. So but silingon nga tubtob nga hindi matapas ang kahoy, hindi gid masiminto ang duha ka lane no. Gamay naman lang tani nga porsyon. So ti ano why sang kwan kap why sang way kamusang ideya subungkon sa din na ninayon ang papilis sa din na nag-ungot karon kay akon sa madumduman ko lang base lang ako sa ako niya nga personal recollection nga ang ining nga dalan una ni ang una gini nga nagkayo ang sa opisina ni Congressman Griga Sataya mo tong Silimugina halin sa may simbahan pagkadto sa may Bangga Papanaad no sa may Hillside Subdivision kag ang nagsugpo na muna sa city now mga 2018 siguro pa ni nag-start ang iyasang city basi daw 2019 so kung amo na nga nagpag-start siguro sang pag-repair sang dalan do kadungan man siguro sang pagpapanaog nyo sang resolusyon so therefore basi mga 2019 pa to naka-sumiter na kamo iyasang resolusyon sa Sangguniang Panlunsod, Kap? Sanlumduman ko mga 2020 siguro ang resolusyon, no? Kay wala pa ni 1 year ang amon resolusyon ng pasar. Okay. So kay nag-una na anay siminto ang national government, no? Pero sa office ni Congress sa Taya. Okay. So kagamula pagsugpon sang city ti bali laban-laban mga last year lang na siya nga resolution sa Sangguniang Barangay ang na-approve namon. Okay. So mangin last year man na or 2020 man ang pasar nyo sang resolusyon nagapakita nga medyo malawig-lawig na no nga gin-submit nyo ini sa Sangguniang Panlunsod
nga dapat kung gintutukan ni dayon may ara niya sang ginimo ya nga pagpapanaog sang permit ang DNR. So kamo kap sa inyong end why kamo sang ideya kung sa di nila ungot ang papilis ng ini kap? Bumbudan why kubla ideya no kung sa din na siya kay sa level sang barangay na nakakuha na kami yan no na nahimo na namon ang amon palti ang amon bahin. Oo. O bali after sina makagtuo na sa City Council for a resolution man no. After sina siguro sa DNR na no kay do mo man lang gina-request ang DNR mo. Okay. Resolution from the barangay kag resolution from the City Council I do believe na nakapasal naman ang sa resolution ang City Council ambot subok ang papilis kundi na. Kay daw hindi ko mangpan na kap nga daw kabudlay gid man desisyonan ini kay ang ining nga kahoy nga nagatungtong dira sa dalan justifiable giniya mo nga hukson kay ara gid siya may ginapakita kundi nga litrato gani sa Facebook Live kag sa YouTube channel no samtang nag-interview ko subong si imo makita mo na siguro ang kahoy kay ginapicturean ko gini kag sang aga ining kahoy nga ara gid man siya nagatungtong sa dalan nga dapat nga simintuhon. So therefore, why naman sang rason siguro nga balibaran taning pagpautod sang kahoy kay dito gani sa kumadumduman mo kap, dito gani sa tubang sang Daang Airport. Sus daw nakibot naman lang ito nga nagkala utod na tong pilato ka puno to sang mga first class nga sahi sang kahoy kap. Oo, sa may airport, old airport. Oo. Ato gani na utod man ganito dayon nga pwede lang ganito nga hindi pag-utdon kay sa iniging kumparar ko lang no. Adto man lang to gani sa sidewalk ti ini yang kahoy ni nga hindi niya sa sidewalk kan lagi sa dalan do mabudlayan pag kita kap mag-utod. Okay bali ang kahoy ni bumuda nagsakay gid siya sa kwan mo sa siliminton nga dalan kay ang una na nga dalan 6 meters ang nadamo ang width sang sinang dalan tisubong nga nag 7 meters kada lane by 3.5 bali ang yakwan 3.5 bali 7 meters na siya subong ang dalan amo ila nga ang ilang nga kahoy nakagsulod gid siya sa silimintohon nga dalan. Oo, kay sang una ang dalan na dira medyo kitid gawa no. Sang wala pa ligin repair ang kaya ang pag-repair sining dalan ng widening mo. May widening gamay lang man nga pag-widening niya. So sang una hindi pa na siya madala, no? Pero subong nadala gid siya sa sining pagpalapad gawa sang dalan. Anyway, ano ang pwede naton mahimo sinikap bilang punong barangay kag siyempre apektado man ang imo nga mga constituent dira nga nagaagi sa area kay man kun hindi kabisado ang dalan kapin pa kun gabi nga medyo madulom na dang area nagapinsarya ang naga-drive sang salakyan nga tayo yun ang siminto tayo yun niya ang simentado nga dalan pag abot nila sa sinang area kadulom pa nga daan hinali na malagapok sa salakyan mo da kap di kaluluoy man ang aton nga mga pumuluyo. Kasi bumuda no bali ma-inquire kita sa ka-engineer of police kasi siya na ang sa engineer gid. Oo. Kag siya ang OIC city engineer ta so bali ma-inquire kami alay no sa ka-engineer of police kung ano na ang update bahin sinada no kay amo na malala siya da ang area mo ang way pag niya masiminto. Aha. Posible itong sila mo kagina nga kung ang pwede half lane i-siminto alay base bala kadelikado gid no nga amo na siling nga kadulom bala lang area. Oo. Ilagi kun semento lang half lane kag amo pagpahalilan magsumpit ang mga salakyan na bala kag hindi mo mabalaan gali makon ka madisgrasya kada sa piya ka lane. So balik lang deterrent siya anay no do amo na siya nga para paglabot sila da mahinay-hinay ka kay base kung ang half lane isimintohon bala kag magbilorhot ang salakyan na kay hindi maligar bisan diri gali sa amon sa mga barangay road so kasi sinumpit lang ang mga motor ng padalalagan. Amo gani, oo. Pa kung dira nga area nga naglapad ng dalan nga daan. Kag siguro for the meantime nga gatindog pa nagyapon ang kahoy basi pwede naton mutangan sang reflector bala ang lawas niya sini. Sakto kag ka bumbudan nga mabutangan sa signage sige i-request sa sangguniang barangay sang barangay government sa Akon City nga butangan lang alay sang sang signage da no nga warning signs nga para magkuan sa mga
motorist na to, no? Oo. Kasi delikado gid, especially sa mga single nga motor nga hindi mo lang gulpiyada lang, hindi mo maliparahan. Kuan gali, utod nga dalan kag base magkuan la, ma-aksidente, no? Amo gani hindi na kita magulat nga may magkalaksidente da. Bisan pa gani siguro kap nga kun way man sang mga kun ano da nga warning device ibutang sa puno na gid mismo bala sang kwan, sa puno na gid mismo sang kahoy. Basi pwede tayo mabutangan da pinta nga daw reflectorize bla or ano da nga mga sticker nga reflectorize piyak kag piyak kay nakita ko ang lawas sang kahoy do may agi sang sagaid sang salakyan siguro may mga salakyan na nga nakasagaid mo. O sige, no, noted na bumuda ng suggestion mo, pabaklan ko na lang isang sticker, no? Reflectorized sticker, kag ipatakod na itong sa may pulo, sang kuan, no? Paubranta na frame, ipatakod sa may pulo, sang akasya, para ma-warningan, no? Nagalabay nga, puno sa kahoy. kasi posible tuod ng hambal mo kung may mga pakad ang kilid sang dala, sang kahoy, busilingon, may nakakasangit din siguro ng mga kuan. Especially kung trucks, no? Trucks ang mag-aagida, makasangit din siya sigurado din. Oo, sige kap, mayuman kun matigayon na siya. Kaya ang aton man diri matagan ta lang sang safety bala ang mga katawhan kay hindi taman niya piho ang tanan niya nga nagaagi dira nga makaprikatar la basi hulat pa kita nga may magkala disgrasya dira kun mahimo pa man lang naton nga ma-prevent subong kap. Mayo gina. Noted mo muda, noted ipaubrahan ta gina dayon para mabutangan ta lang sa warning signs. Okay, sige. Kapi ulayhon ko na lang kay anyway ari ka na gid man lang. Kumusta gali ang aton dira nga vaccination drive sa Barangay Mansilingan? Ang aton vaccination subong, no, may regular schedule kita di every Tuesday sa Mansilingan Agro-Industrial High School Gym. Amo na ang aton vaccination center kandi na lutahan ta for the past several weeks, especially ang last 2 weeks nga nagligad. Pero tinagid ang tao nagpabakula kag ang observation kanila kon hindi lang sa Mansilingan, no, halos ang iban nga mga barangays dili ka pabakula. May ara pa halo outside sa Bacolod City dili ka pabakula sa Mansilingan. So perte gid subong ang tao, no, every Tuesday sa aton vaccination center. Kag ang team ni Dr. Chris Orongon, no, nagasulod-sulod man sa mga kapurukan naton nga nagapatigayon sang vaccination man kag gina-augment man sang vaccination bus no, sang city. So dili sa Mansilingan madamo-damo la, no, ang nakapabakula sa nga taga Mansilingan. Well, amo na sa gihapon, no, ginapanawagan ta gihapon ang mga taga Mansilingan, no, nga magpabakula gid kay dili kagila may ari dili kagila nagreklamo sa akon parte sang ila pasyente sa ospital nga nagpositive. Diskubrihan sila nga mag-ulutod way mabakunahan. Kaya mo tong binalbaysan ta nga magpabakuna gid, especially nga may atong lalaki nga ginang istorya ko may diabetes siya. Ang gin-advise ko sa iya nga prone ka gid, no, sa laton sang COVID sa amon nimo nga blatian ti siling ko pangayo ka advice sa doktor mo kung pwede ka mabakunahan, pabakuna gid kay delikado. Pero sa subong mga pila na ka porsyento ang nabakunahan daya sa Barangay Mansilingan? Ang actual figures bumbudan, no, hindi ko pamahambal kay ginapangayuan ko pa sa kay Dr. Chris Orongon kay sa kadala centralized sa EOC kung pila na gid, no, ang sa Barangay Mansilingan ang nakababakuna. Kaya amo lang silingta isa pa da di taman mabasihan gid ang amo gid siyang insakto nga figures kay sa ginambal ta bagulang. May taga-iban nga barangay kag taga-iban nga cities and municipalities nga nagakagto diya sa aton vaccination center nga dili pa yan nagapabakuna. Okay, sige. Anyway, so hindi naton niya mapatod, hindi mangin accurate ang paghatag mo sang percentage kung basihan ang listahan dira kay damo galing hindi man taga Barangay Mansilingan nagapabakuna. Pero siguro sa imong paglubanta basi nakalabot na man kamo da sa ginatawag nga herd immunity. Most likely bumbudan siguro basi na labot na namon, no, kay wala labot sang aton diri nga vaccination center. Nagasulod-sulod kita sa mga puroks, no, every weekend. Ang team ni Dr. Sorongon kag ang aton vaccination bus nagaschedule sa mga purok-purok para sa nagligad to sa may urban, no, sa may Purok Guanson sa urban phase 1. Lapit 300 ang nagpabakula kung wala talaga ginagtuan, hindi na sila makalagto sa vaccination center naton. So amo na nga
nag-augment ang team, no, ang vaccination team ni Dr. Sorongon, kag sang vaccination bus nagasunod-sunod sa mga puloks nato, no, para ma-ensure nga ang wala nagakagto sa vaccination center, ulayhon sila makagtuda sa aton nga mga sa gin-assign, no, sa team ni Dr. Sorongon nga nagasunod sa aton kapulokan. Aha. So sa imo yang pagbanta way nagmanggid nagakahulugan nga kinahanglanon pa nga ipatuman dira ang no vaccination no kuanabi i-restrict abi ang mga pumuluyo nga wala mabakunahan sa pagwa sila puluyan. Sa ako niya bumuda, no, sa polisiya nga i-restrict ang wala mabakunahan, ako mas gusto kong gina, no. Kaya ang at stake diya, kung ano mo, aton kabuhi, may ara pa kita nga mga kauturan, na marisgo sila yan, no? Marisgo sila, pero ang ibang nga latnal nila yan, magrisgo. Kaya paano karon nagbalik-balik ang COVID-19, kaya despite nga nabakulahan kita, may chance gyapon nga malatnan kita, no? Do nga hindi na siya severe. Okay, paano ni karon matapla ang COVID-19, no? Kung ang ibang tayo nga mga kauturan, hindi magbabakuna. Kaya mula nga kinahanglanon gid, no, mga measures nga mapersa gid ang mga kauturan ta nga magpabakuna gid. Pero wala pa ka mo nagka-kwandan, inventory sa mga mga pumuluyo nga wala pa mabakunahan nga kap kung ano kadamo da. Wala kami ka-inventory, pero sa akon damo-damo pa, no, kay ang mansilingan mo ning pinakadako nga nga populasyon, no, sa bilog nga Bacolod. More or less madalaga na kita siguro mga 54,000 diri. Kadako pa sang posible ang wala nakapabakuna, basi lilibo pa siguro gapon ang wala kapabakuna, no, despite nga kadamo-damo lang sa nagpalabakuna. Okay, sige. Anyway, ang importante sige lang ang vaccination daw kag hopefully basi matapos sige man yung pandemic gina-experience naton kap. Kabay pa pamudan yung matapos ang no, kay do dako lagi yang nahalit yung ginatag sila sa aton. Ang COVID-19 ini. Okay, sige kap, salamat gid sa imong oras kag mangudto sa liwat. Salamat gid bumuda, no, sa panahon nga ginatag mo sa ako, no, para makatag kita sang mensahe para sa atong tumuluyo, para sa kayon sa aton sang barangay Mansilingan. Madabog yung salamat kang mayong ugto. Si punong barangay Rodolfo Boy Pico. Ginunayhon ko na ito ang parte sa vaccination. Anyway, balikan nato nining sabahin sang kahoy nga isa ka puno sa kahoy banwa dugay desisyonan mo. Dugay desisyonan. Pero kay man ang ining kahoy ni nga ulot doon dira sa ang isa sa ginatanaw ko, no, ang kinalain sang kahoy nga ara dira iya sa dala nagatungtong Mansilingan Felisa Road. Ini nga kahoy daw hindi man niya siling abi nga mga primera klase nga daw kangay sa mga mulavi bla. Ang amo nang kinalain niya mo kay daw ka ordinaryo lang nga kahoy, kag hindi man masyado gid ka dako or nga masiling kita nga daw naga-edad na sa 100 years old niya perti na bla katiga nga kahoy. Ini siya nga kahoy daw siguro daw pinapamalang siguro katuig nang nagtubo na dira. Way pagani guro mga labutan na 15 anyos nga nagatubo na sigad sa dalan. Pero natingala kita nga daw kabudlay madesisyonan mo. Imagine nyo na banwa, siguro basi mga isa na katuig nga nagsumiter sa resolusyon ang barangay Mansilingan. Nga dapat kuhaon na lang nga kahoy para matayo yun ang pag-ubra sa dalan. Sus, pero wala gyapon ma-desisyonan sang ambot kung ang wala makadesisyon ang syudad o kung ang DNR. Inabala tungod kay ang ini nga kahoy daw ka ordinaryo lang. Ikumparar sa mga kahoy to sa tubang sang daan nga airport. Nga madumduman nyo to banwa nga pila to kapuno tong pinang-utod to nga mga first class nga klase sa mga kahoy. May gani kay nakalkala nato nining kahoy. No, nadumduman naton dayon ang kahoy nga ginpangutod sa may atubang sang daan nga airport sa Bacolod. Kay subong daw wala pa kita makibalo kag wala pa kita makapatod kun din gito nagkaladto ang mga kahoy nga ginpangutod dito sa tubang sa airport. Basi hindi nato makita kung din to nagtupa to, basi ginapungkuan nato subong. Indihan nga basi nimo nato furniture ang nasambit nga mga kahoy nga ginpangutod sa tubang sa airport.
Sandayan nga airport sa Bacolod. Pero di kadasig sa ilang pagpangutod mo, pagbugtaw na ito pagkagaway na, napangutod ang mga kahoy. Nga ito gani mga kahoy ito sa tubang airport, mapuslanon gid to, kaya mo ito ginapasilungan sa mga tao, nga nagabantay sa salakyan, pagkato sa sor. Kaya ito yung mga kahoy, nagatungtong sa sidewalk. Why ito yung ginatuga nga kasablagan sa dalan, sa highway mismo. Yet, ang ini nga mga kahoy, basta lang pinangutod. Pwerte kadasig mag-aprobar. Ang sanggunian, nag-aprobar. Ang una nag-aprobar ang barangay. Ginaprobahan sa sanggunian. Kag ginatagan sang cutting permit sang DNR. Dako to ganing issue to banwa mo. Kung balik-balikan nato ng atong issue. Pati ang DNR, gina-question nato to mo. Siguro, DNR, raw kam nga, why ka mo yan nagpulo pa mangkot sa city? Kapag sila nga syudad sa Bacolod, are you sure? Nga nagapanugot ka mo nga doon ang ining mga kahoy nga pertina ka tigulang nga kahoy nga historical pa ini kay gintanom iniya sang nagligad pagid nga mga nagliligad pagid nga mga dekada nga mga nag-agi diri opisyal sa syudad sa Bacolod. Kaysa kapag intindi ko to long time ago gintanom to ya sang sawa sang anay alkalde man din sa Bacolod long time ago ha. Do mga siguro ang edad to guro way pagani guro tato nag basi mga isa pa lang katuig guro edad sa to. No. Ang ini nga mga kahoy nga sa atubang sa airport nga masyado ka kampiyon. Gulpiada lang kala pugday. Samtang ining kahoy nga akasya nga masyado pa kalinghod nga nagatungtong nagidgali sa dalan dira sa Mansilingan Felisa Road hindi mautod sa subong. Kay way ma-resolusyonan, way takibalo kung sa din nagsangit ang resolusyon sa barangay. Resolusyon nga nagahatag sang no objection nga kuhaon ng kahoy kay kinanglanon, kay siminto ng dalan. Bisan si Kapi ko ay kay balo kung di na to nayon ang nagsangit to. Siya kay kadugay na to yung ginasumitan nila ang resolusyon. Saan ko na ang panlunsod? Ano ni? Hindi ba lang nga kada Miyerkules nag-asisyon man kamo? Tiwan nyo gini maistoryahan ang ining resolusyon nga ini? Wala labot banwa nga sablag ini sa pagpasiminto sa dalan, makatuga pag inisang nga danger sa mga nag-aagi dira. May mga nakita ko to gani yang portion sang kahoy to nga nagkalasipak na tubot singa doon may nagsagaid na nga salakyan. Delikado niya sa mga motorista nga ang ining kahoy hindi mo niya makita sa tiyon sa kagabihon kay why na diya sang pusti sa suga. Oh, kaga madulom ang area ti kun hindi mo kabisado ang lugar. Kaga basta ka na nga kanamis mo padalagan sa salakyan kay nagapinsar ka nga wala na tayo yun ng siminto. Una bes pag abot mo na sa area lagapok ka kay way maubrang dalan. Pag lagapok mo tupa ka sa kahoy nga nagatindog. Ti hulaton ta pa nga may mapatay? Ha? Hulaton ta pa nga may mga kabuhi nga magkaladula kay madisgrasya dira sa sinangadalan kay may kahoy dira nga nagalabaw sa alagyan? Nagligad pa na nga tuig. 2022 na kita subong, way pagyapon makuha na? Way pagyapon madesisyonan? Kabudlay gidesisyonan? Hadlo ka mo magdesisyon? Hadlo ka mo magpautod? Kaya na itong mga first class nga kahoy nga nami himon mga furniture nga ara sa tubangan sa daan nga Bacolod Airport. Nga daw lamang kamo mahadlok to magdesisyon daw na pirmahan man dayon. Kay napanugutan man dayon nga pangutdon. Ina bala kay tungod nga first class yung mga kahoy kag pwede gamiton sang mga abilidaran. Sa subong gani ko basi hindi na to ma-inventory. Hindi na to maibaluan kung dito nagtupa to mga kahoy nga to. Ang mga good lumber nga nagikan sa kahoy nga gipangutod dito sa atubang sa Bacolod Airport. Kadasig nyo lang na desisyonan anay subong ya kay kahoy nga ang mapuslan man ninyo, basi imo na gatong. Ang kahoy na nga hindi bang tama katigulang itong arada nagalaksam sa highway. Hindi nyo madesisyonan. Hindi nyo madesisyonan kay way kamo sa interest siguro, kay basi way man kamo sa kuhaon. Pero ang safety ya sa mga katawan niya nga nag-agida, hindi natin pag-consider.
Tinuntong opisyo tani magamuning sa gunang panlunsod. Ano ni na istoryahan nyo ginman sa sesyon o kung wala pa. Sige, yari na ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Enero 20, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. 100 doses kada araw ng COVID-19 vaccines inilalaan sa kada botika na lalahok sa Resbakuna sa mga botika ayon po yan sa isa sa mga advisor ng National Task Force Against COVID-19. Umaabot naman sa 5.3 billion pesos na halaga ng iligal na droga ang winasak ng PDEA. Ang Anti-Red Tape Authority naman pinangasiwaan na ang pag-streamline ng mga requirements para sa local travels. Temporary liberty naman igagawad ngayong araw sa 80 anyos na lolo na inakusahang nagnakaw ng mangga na sarili umano nitong tanim. Ang mga listahan naman ng mga aprobadong COVID-19 test kits para sa commercial use inilabas na rin ng Food and Drugs Authority. Sa international news naman, mga eroplano at barko ng New Zealand at Australia lulan ang mga aid supplies na katakdang dumating sa Tonga ngayong araw. At para sa ating sports balita, NBA superstar Kyrie Irving nanguna sa makapigil hininga na panalo ng Brooklyn Nets laban sa Wizards. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. Ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, aabot nga po sa 100 doses kada araw ang ituturok sa COVID-19 vaccination sa mga butika na sa magiging pilot run ng Resbakuna sa mga butika sa Metro Manila. Ayon po yan sa isa sa mga advisor ng National Task Force Against COVID-19. Ayon kay NTF Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, tataasan ang alokasyon na ito kung sakali mang maraming tao ang tatangkilik sa vaccination program na ito. Ngayong araw ng Huwebes at bukas Enero 21, nakatakdang simulan ng pamahalaan ang COVID-19 vaccination sa 7 butika sa Metro Manila. Sinabi ni Dr. Herbosa na tanging 4 na butika ang lalahok sa vaccination program na ito ngayong araw Enero 20, habang 3 naman bukas araw ng Biyernes. Tanging mga booster shots lamang ang ibibigay sa week-long pilot run na ito. Lahat ng mga edad 18 pataas maliban na lamang sa mga senior citizens, pati na rin ang mga mayroong comorbidities ang maaaring makapagpabakuna kontra sa COVID-19 sa mga programang ito. Kahapon, sinabi nga ni Deputy Chief Implementer Vince Dizon na pinapayagan ang walk-ins pero kailangan pa rin na magparehistro kapag sila ay nasa butika na. Hanggang noong Enero 16, sinabi nga ng National Task Force Against COVID-19 na kabuang 55,195,486 na mga Pilipino na ang fully vaccinated kontra COVID-19. Ang mga mayroon namang comorbidities, hinimok ng pamahalaan na sa vaccination sites magpabakuna at hindi sa mga butika. May detalye pa si Bombo Gerald Ulep. Yes, kabila nga ng pilot rollout ng Resbakuna sa botika program ng pamahalaan, hindi inirekomenda ng pamahalaan ang pagbabakuna sa mga mayroong comorbidities at senior citizens sa mga drugstores. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., mas maigi umanong sa mga vaccination sites magpabakuna ang mga senior citizens at yung may sakit para mas mabigyan sila ng medical attention. Sinabi ni Galvez na naisip nilang makipag-ugnayan sa mga butika para sa isagawang booster shots dahil mahaba-haba pa raw itong boostering. Anya sa ngayon kasi ay mababa pa itong bilang ng mga nagpapabakuna ng booster shots na papalo sa 5 milyon. Target ng pamahalaan na makapagbakuna itong mga drugstore ng 50 hanggang 100 booster shots kada araw. Sa loob naman ng 2 hanggang 3 linggo ay nais nilang mapalawak pa itong Resbakuna sa botika sa iba't ibang panig na yan ng bansa. Mabusisi naman daw na pinag-aralan ng pamahalaan itong pamantayan sa pagbabakuna sa mga botika dahil mayroon ng mga drugstores
mayroong mga drugstores na masisikip na hindi pwedeng mag-administer ng bakuna. Ang booster shots naman na ginagamit sa ngayon, itong AstraZeneca at Sinovac dito pa rin sa mga drugstore dahil hindi ito masyadong sensitibo dito sa iba pang kumpara sa iba pang klase ng bakuna gaya ng Pfizer at Moderna vaccine. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Gerald, nabanggit mo sa iyong report, nasa 50 hanggang 100 doses lamang yung inilalaan sa bawat butika na lalahok dito sa bagong programa na ito ng pamahalaan. Ibig sabihin ba, Bombo Gerald, dahil walk-ins ay first come first serve basis yung magiging sistema sa mga butikang ito? Bombo Gerald? Tama ka dyan, Bombo Dave, at sinasabi kanina ni Secretary Galvez na itong magpapabakuna ay kailangan mag-register, pero ngayon pwede nang mag-walk-in. Sabi naman ni Treatment Star, itong ating treatment SAR na si Vince Dizon, pwede na raw mag-walk-in. Siguro napansin nila na medyo kakaunti or mabusisi kapag magpa-register pa, Bombo Dave, kaya pwede nang mag-walk-in para mabakunahan. So first come first serve. Yung una kanina, babae dito sa may Pasig, Bombo Dave, yung nagpabakuna. At ito ay 18 hanggang 18 pataas, pero hindi pwede nga dito, hinihimok ng ating pamahalaan, hindi pwede. Huwag magpabakuna muna yung mga senior citizens at yung ating mga may comorbidities dito pa rin sa bakuna sa Batika dahil hindi sila mabibigyan ng medical attention dahil pharmacist itong magbabakuna lang or magtuturok ng bakuna dyan na Bombo Dave at walang nurse at walang doktor dito sa mga botika na aalalay sakaling may adverse effect dito sa mga babakunahan, Bombo Dave. Pero Bombo Gerald, kamusta daw yung assessment naman ng ating mga opisyal ng pamahalaan na nanguna sa unang araw ng rollout dito ng bakuna sa mga butika? As of the moment ba, ubos na yung alokasyon sa mga butika, sa ilang piling butika dito sa Metro Manila, Bombo Gerald? Ilan pa lang, Bombo Dave, yung mga nagpabakuna dahil hindi pa nila masyadong alam ito, hindi aware. So, dapat mayroon talagang information dissemination na dito dahil hindi lahat ng ating mga kababayan ay nakikinig or nanonood ng balita. Siguro dito sa mga local government units, yung mga may drugstores na mayroong bakuna sa botika, sila yung mag-disseminate na mismo, Bombo Dave, para malaman ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na dahil mayroong mga kababayan natin ngayon na gustong magpa-booster shots. Pero ang problema ay wala silang mahanap na mga lugar kung saan magpa-booster at wala ring yung iba ay marami kagaya nung doon sa Maynila, 24 hours yun, pero maraming nakapila, Bombo Dave. So ito yung hamon ngayon dito sa ating pamahalaan, yung pag-administer, kaya natap na itong mga butika para sila naman yung mag-administer. So malaki-laki na rin siguro, Bombo Dave, yung 100 kada araw kapag yung 10 butika na yan, 1,000 na rin yan, Bombo Dave, kung 100 yung mababakunahan everyday, Bombo Dave. At yun nga, plano nila in 2 to 3 weeks ay maging sa ibang lugar na dahil ngayon yung pilot testing dito lang yan sa National Capital Region, Bombo Dave. And Bombo Gerald, follow up ko na lang din, sa ngayon ba available lahat ng mga bakuna para sa booster shots? Kasi baka pupunta dyan yung mga kababayan natin, baka wala yung mga brand. Kasi nga, considering na 50 to 100 lang yung kaya nilang accommodate per mga butika. And mas advisable ba na pumunta na lang or mag-register na lang online kaysa yung mag-walk-in, Bombo Gerald? Bombo Everly, sa ngayon yung ginagamit daw na bakuna itong AstraZeneca at Sinovac. So yung mga gustong magpabakuna dyan, Bombo Everly at Bombo Dave, kung gusto yung magpabakuna, AstraZeneca at Sinovac yung available na binibigay dito sa mga botika dahil yan ay hindi masyadong sensitibo dito sa temperatura. Sa mga drugstore kasi hindi naman masyadong
malamig yung aircon nila dyan. Kaya ito, hindi gaya ng Pfizer saka Moderna vaccine na medyo mas sensitibo ito. At yung sinasabi ni Bombo Everly kanina, ito nga yung AstraZeneca at Sinovac lamang yung mga booster shots ngayon na available na binibigay dito sa mga drugstore. At titignan nila kung pwedeng mag-administer din ng ibang bakuna dahil yung iba ay siyempre namimili na ngayon ng mga booster shots dahil nung una kasi yung Sinovac lang yung available para dito sa first dose. Ngayon nasa 100 million pa yata, Bombo Dave, yung mga nakaimbak na bakuna dyan. So maraming klase ng bakuna at yung iba ay iba yung preference din kasi nila, iba yung gusto nila, Bombo Dave. Kaya siguro yung mga gustong magpabakuna dito sa mga botika, AstraZeneca at Sinovac, itong available dyan, Bombo Everly. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, nananawagan naman ang ilang mga labor groups sa mga mambabatas para sa agarang pagsasabatas ng panukala hinggil naman sa paid pandemic leave. Aabot sa 21 labor groups ang lumagda sa isang open letter na may petsang Enero 19 kung saan kanilang ipinahayag ang kanilang suporta para sa paid pandemic leave na nakapaloob sa House Bill number 7909 na inihain naman ng Gabriela Party List. Iminungkahi ng grupo na kinabibilangan ng Anak Pawis Party List at Kilusang Mayo 1 na habang pending pa ang naturang panukalang batas ay dapat gamitin ng pamahalaan ang savings nito mula sa budget. Gayon din ang mula sa excessive funds anila ng military at pulis para gamiting pangbayad sa quarantine ng mga manggagawa. Dismayado rin ang mga grupong ito na gumastos daw ang pamahalaan para sa supersonic missiles ng Philippine Navy na nagkakahalaga naman ng 374 million pesos o nasa 19 billion pesos. Ang pera na ito ay sana daw nagamit bilang karagdagang tulong, suporta at bayad sa mga manggagawang apektado na tinamaan ng COVID-19. Sa karagdagan pang balita, ang consumer group naman dudang kulang ang supply ng galunggong sa mga palengke. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Pinagdududahan ngayon ng isang grupo ng mga consumer ang paliwanag ng Department of Agriculture o DA kaugnay sa kanilang isinagawang hakbang ng pag-aangkat ng supply ng galunggong sa Pilipinas. Sinabi ni Laban Consumer President Attorney Vic Dimagiba na sa palagay niya ay tila nagdadahilan lamang ang hensya na walang supply ng lokal na galunggong sa bansa. Paliwanag niya, may grupo kasi anya ng mga negosyan ang nagpapasok ng mga imported na galunggong sa Pilipinas kung kaya't kinakailangan anya itong ibenta. Ayon pa kay Dimagiba, sa taas ng presyo ng galunggong ngayon ay halos katumbas na at maaari ka nang makabili ng 2 kilo ng bangus sa halaga nito. Aniya, sa ngayon kasi ay nagkakahalaga sa 240 pesos ang presyo ng frozen galunggong habang nasa 260 pesos naman ang presyo ng lokal na galunggong. Magugunita na sinabi ng Department of Agriculture o DA na sila ay mag-aangkat ng nasa 60,000 metric tons ng mga isda sa bansa upang hindi anya magtaas ang presyo ng mga ito sa merkado. Itinurong dahilan din ng ahensya ang naging resulta ng pananalasa ng bagyong Odette sa ilang bahagi ng Pilipinas dahil sa hindi pa daw nakakabangon ng industriya ng pangingisda dito. Samantala, dahil dito ay umani naman ang kagawaran ng samut-saring pamabatikos mula sa ilang opisyal ng gobyerno at grupo ng mga consumers at mangingisda na apektado ng nasabing hakbang. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sapat na suporta para sa mga paaralang lalahok sa face-to-face classes pinatitiyak sa Department of Education. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaabot sa 5.3 billion pesos na halaga ng iligal na droga naman ang winasak ng PDEA. Nakatutok dyan si Bombo Annalise Soberano.
Pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang pagwasak sa nasa 5.36 billion pesos halaga ng illegal na droga ngayong araw. Isinagawa ang pagwasak ng mga ito sa Integrated Waste Management Incorporated sa 13 Martires City, Cavite. Ayon kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, ang pagsira sa mga nasabing illegal drugs ay hindi na kailangan bilang ebidensya sa korte at compliance din ito sa guidelines na itinakda on the custody and disposition of seized dangerous drugs sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 and Dangerous Drug Board Resolution No. 1 Series of 2002. Ilang mga matataas na opisyal mula sa PIDEA, Philippine National Police, Department of Justice at Department of Interior and Local Government o DILG ang dumalo sa isinagawang pagwasak ng mga drug evidence. Sisirain ang mga nasabing illegal na droga sa pamamagitan ng thermal decomposition or thermolysis kung saan nawawasak ang mga kemikal dahil sa matinding temperatura na umaabot sa 1,000 degrees centigrade. Ayon kay Villanueva, ang mga nakumpiskang illegal na droga na kanilang winasak ay katuwang nila ang PNP sa kanilang mga operasyon. Ipinangako naman ni Villanueva kay Pangulong Rodrigo Duterte na bago ito bumaba sa pwesto ay walang maiiwan na drug evidence sa inventory ng PIDEA. Aminado naman si Villanueva na dahil sa nararanasang pandemya ay hirap ang mga korte na magbigay ng approval para sa mga nakaimbak na drug evidence. Bombo Annalie. Yes, Bombo Dave. Yes. Nabanggit ba ng pamunuan ng PIDEA kung sa anong period nila na likom itong napakaraming bulto-bultong samot-saring illegal na droga, Bombo Annalie? Ang pagkakaalam natin, Bombo Dave, ay mga last, no mga previous years na mga operation nito dahil nga sa natapos na yung ibang mga nito, may mga hinahatulan na. So ang inaano nila ngayon, Bombo Dave, ay itong yung 2021 dahil maraming mga nakumpiska din silang mga illegal drugs ang ahensya, Bombo Dave. So bukod dito, Bombo Annalie, sa mga sinira nila, tama ba pagkakaintindi ko na meron pa ring mga ebidensya na mga nakumpiska o nasabat na mga illegal na droga na hawak pa rin ng korte o bahagi pa ng investigasyon o pagsusuli ng mga korte, Bombo Anna? Tama ka, Bombo Dave. Kaya nga ito yung inuuna nila dahil ito ay mga ilang taon na rin ito, no, yung nakaimbak sa inventory ng PIDEA. Kaya kailangan na nilang wawasakin at sisirain ito dahil ito ay may mga hatol na. Pero ngayon, may mga panibagong mga accomplishments din sila at ongoing pa rin yung trial sa korte. Kaya hinihintay nila yung itong korte nga, no, na magbigay ng kanilang resolution. Kaya nga sinabi ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva na gagawin nila ang lahat para yung mga natitirang mga ebidensya na hatulan na ay kanilang mawasak na rin, Bombo Dave, at masizero na yung mga inventory na hawak nila sa PIDEA bago pa man bumaba ang Pangulong Duterte sa kanyang pwesto. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annalie. Bombo Annalie, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Iginit naman ng Department of Education o DepEd na hindi diskriminasyon ang requirements sa mga guro at iba pang mga empleyado ng paaralan na sila ay dapat bakunado na kontra COVID-19 para payagang makibahagi naman sa in-person classes. Sinabi ng DepEd na ang hakbang na ito ay paraan upang sa gayon ay mabigyan din ng proteksyon ang mga lalahok sa face-to-face classes, pati na rin ang kanilang mga estudyante. Ang polisiyang ito anila ay alinsunod na rin sa protocol naman ng national government na nagre-require ng vaccination o negative swab test results sa mga empleyado na magtatrabaho on-site. Binigyan din pa ng kagawaran na ang mga hindi pa bakunadong guro at mga empleyado ay obligado pa rin namang magtrabaho at makakatanggap pa rin ng sapat na sahod at hindi sila maaaring paalisin o sibakin dahil lamang sa hindi pa sila bakunado kontra COVID-19. Base sa latest data mula sa kagawaran, nabatid na mahigit 93% na ng mga guro at school staffers na lumahok sa pilot implementation ng in-person classes noong November ng nakalipas na taon ang bakunado na kontra COVID-19.
Ipinasisiguro naman ni Assistant Minority Leader Franz Castro sa Department of Education ang pagkakaroon ng sapat na suporta para sa mga paaralang lalahok sa face-to-face classes mula sa mga lugar na mababa ang kaso o banta ng COVID-19. Kasunod na rin ito ng pagsang-ayon ng kongresista sa mas pinalawak pa na limitadong face-to-face classes para sa mga low-risk areas. Hinihikayat ni Castro ang DepEd na masigurong may mga nakahandang pasilidad para makasunod sa minimum health standards ang mga paaralan. Naniniwala ang kongresista na ang face-to-face classes ang pinakamainam pa ring pamamaraan sa pagkatuto ng mga estudyante. Bukod pa rito, long overdue na rin daw anya ang hiling na limitadong pagbabalik sa klase sa mga lugar na may mababang kaso ng COVID-19. Ilan naman sa mga mahalagang hakbang para sa ligtas na pagbubukas ng mga klase ay sa sapat na ventilasyon, air filtration, washing at sanitation facilities. Pabilisin pa ang vaccination program, pagbibigay ng lingguhang testing para sa mga guro at education support personnel na lalahok sa face-to-face classes. Mas hiring din ng mga school nurses at pagbibigay ng pondo para sa gamutan ng mga gurong magkakasakit ng COVID-19. At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, Anti-Red Tape Authority naman pinangasiwaan na ang pag-streamline ng mga requirements para sa local travels. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Sinisimula na ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ang pag-streamline ng mga proseso para sa local travels. Ayon kay ARTA Director General Jeremiah Belhica, lumagda na sila ng Joint Memorandum Circular kasama na ang iba pang ahensya ng pamahalaan para magkaroon ng sistema ang pagdodokumento ng mga biyahe ng ating mga kababayan. Malaki umano ang magiging pakinabang nito kapag may mga kumakalat na sakit, hindi man sa COVID pandemic lamang, kundi sa mga hinaharap na panahon para sa contact tracing. Sa pagbuo ng Joint Memorandum Circular, ang paggamit ng SPAS na isang travel management system ay may institutionalize na, Bombo Dave, ang one-stop shop application, pati na yung communication para sa mga lokal na paglalakbay na batid ng sistema ay binuo mismo ng Department of Science and Technology. Layunin nito na ma-monitor ang ligtas na biyahe para sa locally stranded individuals. Ganon din yung mga returning overseas Filipinos at emergency travels, ngunit kinakailangan na makarating agad sa kanilang mga probinsya, pati na ang iba pang mga kahalintulad na aktibidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nilinaw ng Department of Transportation na hindi bagong protocol ang ibinibigay na exemption sa mga essential workers sa harap ng No Vaccine, No Ride policy na sinimulan ngang formal na ipatupad noong araw ng Lunes, Enero 17. Iginiit ng Department of Transportation na bago pa man ang formal na implementasyon na naturang polisiya ay malinaw na nakasaad na sa Department Order na ilathala noon pang Enero 12 na ang mga exempted sa restrictions na ito. Sa ilalim ng naturang department order, exempted sa No Vaccine, No Ride policy ang mga mayroong medical conditions na siyang dahilan kung bakit hindi sila makapagpabakuna kontra COVID-19 na dapat ay mapatunayan po yan sa pamamagitan ng isang duly signed medical certificate. Hindi rin sakop sa naturang polisiya ang bibili ng essential goods at services, pati na rin ang mga kailangan na magtrabaho sa ilalim ng Alert Level 3 basta may maipakita lamang na barangay health pass o iba pang katibayan. Dumipensa rin ang kagawaran laban sa mga nagsasabing ang polisiyang ito ay maikukonsiderang anti-poor. Gayong layunin lamang nito na makaprotektahan ang lahat at para matulungan na rin ang mga pagod ng mga healthcare workers. Gayunpaman, kanilang tinitiyak na ang DOTR ay patuloy na babalangkas ng iba pang pamamaraan para makumbinsi rin ang publiko na magpabakuna. Sa kabila rin nito ang nakatakdang pagbuhay sa kanilang vaccination drive para sa transport workers.
Inaprubahan naman na ng Congressional Bicameral Conference Committee ang isang panukala para mag-regulate ang importation, manufacture, packaging, distribution, pagbebenta at paggamit ng mga vaporized nicotine at non-nicotine products, gayon din ang mga novel tobacco products. Ang naturang panel ay binubuo ng House of Representatives at ng Senate contingents na pinangunahan ni Deputy Speaker Wes Gatchalian at Senate President pro tempore Senator Ralph Recto. Inaprubahan ng panel ang hakbang na naglalayong mag-alok ng alternatibo para sa mga Pilipinong nais itigil ang paninigarilyo. Inaatasan ng naturang panukala ng Department of Health na mag-prescribe ng guidelines para sa implementasyon ng smoking at vaping restriction awareness campaigns. Ang DTI naman ay kukonsulta sa FDA para sa pagtatakda ng technical standards para sa safety, consistency at kalidad ng mga vape products. Bibigyan ng 18 months na transitory period ang mga manufacturers, distributors, importers at mga sellers mula sa issuance ng implementing rules and regulations para sa makapag-comply sa mga requirements. Kabilang na dito ang pagpaparehistro ng vape products sa DTI. Nakadepende naman ang ratifikasyon ng naturang panukala sa Kongreso. Samantala, ang temporary liberty naman igagawad ngayong araw sa 80 anyos po yan na lolo na inakusang nagnakaw ng mangga na sarili umano nitong tanim. May detalye ang Bombo Radyo Dagupan. Dagsa ngayon ang tulong na natatanggap ng 80 anyos sa lolo na inakusang nagnakaw ng mangga sa bayan ng Asinggan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Napoleon Eleccion, bagong hepe ng Asinggan PNP, nakatanggap ng mga gamot ang naturang lolo at mga basic needs maging ng pera para sa kanyang Liberty Bond mula sa ilang mga individual at personalidad. Tiniyak ng Asinggan PNP na naibigay kay lolo ang kanyang mga pangangailangan lalo na sa pagkain. Ayon pa kay Eleccion, sa pananatili ng naturang lolo sa PNP ay kinakain din ito ang kinakain ng mga pulis doon. Ngayong araw din anya, nakadagdang pirmahan ng judge ang kanyang mga papeles para sa kanyang temporaryong paglayap. Nagpaliwanag naman ito na kaya natagalan na makalabas ang lolo ay dahil sa umiiral na alert level 3 status dito sa probinsya. Kanselado rin anya ang transaksyon ng mga hukom pero sa kanilang pakikipag-ugnayan pipirmahan na ang kanyang temporary liberty ngayong araw. Gate din ito na mali ang lumabas sa mga headline na kaya nila ito kinulong kaagad ay dahil sa pagnanakaw ng mangga. Kagabi, tumawag naman sa amin ng isang judge at saka nag-coordinate na rin po tayo sa chief of clerk na to fast track sa bail for his temporary liberty. So ngayon po, pupunta po tayo kay judge under his jurisdiction kahit naka-work from home po si Judge Peter Manon po siya para sa kanyang temporary liberty. Nabatida na nag-iisa na lamang sa buhay ang naturang matanda at tinutulungan na lamang ng ilan nitong mga kaanak. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Bas Radyo, Bombo! Listahan ng mga aprobadong COVID-19 test kits para sa commercial use inilabas na rin ng Food and Drugs Authority. Maki-update tayo sa report ng Star FM Manila. Naglabas na ang Food and Drug Administration o FDA na listahan ng mga COVID-19 test kits na inaprobahan ito para sa commercial use o pagbenta sa merkado. Binubuo ito ng 45 produkto para sa RT-PCR test, 42 antigen test products, 13 antibody immunoassay test products at 13 antibody rapid test kits. Narekomenda ang mga test kits sa FDA ng Research Institute for Tropical Medicine o IATM matapos sumasa sa pagsusuri nito. Nag-apply ang 27 importer at distributor para na maibenta ang 45 RT-PCR test kit products. Gawa ba ito na 33 manufacturer, karamihan mula sa China, Estados Unidos at South Korea na kung saan may dalawa ring gawa sa Pilipinas. Umabot naman sa 29 na importer at distributor ang inaprobahan na magbenta ng mga antigen test kit. May ilang importer din nabigyan ng pahintulot magbenta ng RT-PCR, antigen at rapid test kits. Pero kailangan pa rin isagawa ang mga RT-PCR at antigen test ng mga healthcare professional. Matatanda dumami rin ang mga hindi otorisadong nagbebenta ng antigen at rapid test home kits sa gitna ng dumaraming kaso ng COVID-19 at nagkakasintomas nitong buwan ng Enero. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ at Toyo Nabara para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo International News.
Nakatakdang dumating ngayong araw ang mga eroplano at barko ng New Zealand at Australia. Lulan nga ang mga kinakailangang aid supplies para sa mga residente ng Tonga na matinding sinalanta ng pagsabog ng undersea volcano at ng tsunami. Karga ng AC-130 Hercules plane ang New Zealand ang mga water containers, temporary shelter kits, electricity generators, hygiene at family kits at communications equipment. Mauna namang magdadala ng mga aid supplies ang naval ship ng New Zealand. Ang mga supply ships ay maghahatid rin ng mahigit sa 250,000 na litro ng tubig at desalination na equipment na gagamitin naman para sa pagsala ng mga salt o asin mula sa tubig. Ang military planes naman mula sa Australia ay darating din yan ngayong araw na dala naman ang mga supply ng tubig, pagkain at communications equipment. Una na ngang hiniling ng Tongan authorities na maibigay ang tulong sa pamagitan niya ng contactless para mapigilan na rin ang panganib ng pagkalat ng COVID sa isla na mayroon lamang isang kaso mula na magkaroon ng pandemya. Samantala, nasa 3 katao na ang naitalang namatay dahil sa pagsabog ng naturang bulkan at tsunami. Bombo Sports News. Mga kabombo at ka-Star Nation, binitbit naman ni NBA star Kyrie Irving ang Brooklyn Nets upang pigilan ang huling ratsada ng Washington Wizards para iposte ang panalo sa iisang puntos lamang sa score na 119-118. Nagawang habulin kasi ng Wizards ang 16 na kalamangan ng Brooklyn kaya nauwi ang makapigil hininga na harapan sa wild finish. Ang kontrobersyal na point guard ng Nets na si Irving ay nagbuhos ng 30 points upang punuan ang kawalan ni Kevin Durant na nagpapagaling pa rin dahil sa injury. Malaking tulong din naman ang ginawa ni LaMarcus Aldridge na mayroong 27 points at si James Harden ay nag-ambag naman ng 18 points para sa kanilang ika-28 panalo ngayong season. Sa iba pang mga laro, naagaw naman ng Miami Heat ang pagiging top team sa NBA Eastern Conference matapos na ilang paso ang karibal na Portland Trail Blazers sa kanilang score na 104-92. Dahil dito, nalampasan na ng Miami ang Chicago Bulls sa kanilang ika-29 na panalo. Ginamit naman ng Miami ang fourth quarter upang ibuhos ang puwersa sa opensa sa harap ng mahigit 19,000 na mga nagbubunying mga fans na pinuno ang kanilang arena. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. 100 doses kada araw ang inilalaan sa kada butika na lalahok sa bakuna sa butika. Ayon po yan sa advisor ng National Task Force Against COVID-19. 5.3 bilyong halaga naman ng iligal na droga winasak ng PDEA. Ang Anti-Red Tape Authority pinangasawaan na ang pag-streamline ng requirements para sa local travels. Pansamantalang kalayaan naman igagawad ngayong araw sa 80 anyos na lolo na inakusahang nagnakaw ng mangga na sarili umano nitong tanim. Listahan naman ng mga aprobadong COVID-19 test kits para sa commercial use inilabas na rin ng FDA. Sa international news, mga eroplano at barko ng New Zealand at Australia lulan ang mga aid supplies na katakdang dumating ngayong araw sa Tonga. At para sa ating sports balita, NBA superstar Kyrie Irving nanguna sa makapigil hininga na panalo ng Brooklyn Nets laban sa Wizards. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Bagulan nyo naman yan ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik Banwa, magpadulong kita sa Banwa sang San Enrique kay kadamo sang problema to subong. May mga katawhan to nga nagareklamo ang bangod sang ginaligar Banwa nga hindi alalangay nga paghatag sang assistance sa mga nalitan sang bagyong Odette. Kay kun kontrapartido kuno hindi matagaan sang assistance ay na ano ni man hindi ta pagamiton sa politika ang bahin sa sining pagpangatag sang assistance. Kaya ang assistance para ni sa tanan. Mangin ano man ang imong political color, mangin ano man imong political belief, sino man ginasuportahan mo, dapat mangin alalangay kay ang ayuda nga ginhatag para ini sa tanan nga mga kwalipikado nga mga recipients. Kung bahaan ka or bagyuhan ka da, nalitan imo nga puluyan, abirman kung sinong ginasuportahan mo yang politiko, dapat ipaiway tala na yang. Kay ang pagbulig para niya sa tanan, wala niya sang ginapili, wala na sang may ginadampigan, wala niya sang may pinasulabi. Ini ang aligasyon sa pila ka mga pumuluyo dira sa Banwa sang San Enrique sa nagligad to. Nagaproblema man to sa lisanay sa mga assistance nga dalawa to nila. Wala pa to yung bagyo, may reklamo na ni. Until now, wala kasabat ang ila sini nga DSWD. Ang ilang taga Department of Social Services and Development. Dira sa Banwa sa San Enrique, hindi mo makita, hindi mo matawagan mo, ay kasabat. Ang ilang ni Municipal Mayor ay man nagapahayag kung ano ang mga matutuod nga nagakatabo dira. Subong sa Banwa sa San Enrique. Sige, balikan natin pagalikay gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido? Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 11 minutos na nabilin kamaganahan kita sa tag ng alauna. This time mga kabayanan, liton kita dito sa nasilingko na sa Banwas sang San Enrique. No, pero pasabton tagini ang ila diri nga DSWD, ang ilang municipal health officer o kung ilang municipal social welfare and development officer para nga baluon tabi kung paano ang panagtaganay sang mga assistance sa nalitan sang bagyong si Odette. Kaya mismo ang ila sining municipal mayor. No, basi bago na siguro ang number ni Mayor Tobilara nga daw hindi ko makontak yung number. Nagligan pa ko na nagkontak siya mo. No, cannot be your number cannot be completed if dialed. Ay nabutang. Basi ila naman yung number ni Mayor. Sige lang. Pagitaon tayo yung number niya bago. Kaya sa nagligan cannot be completed if dialed. No? Malang gani wala magsiling the number you have dialed is not a telephone number. Okay. Sige. Sa piyak linya, kay may ara kita interview si alias Bibing. Daw kaga madamo pa sa mga pumuluyo dito sa Banwasang San Enrique nagareklamo karon. Kay nga ako nung wala sila makabaton sang financial assistance. Kaya pila ka mga relief assistance. Kay nalitan man sila sa bagyong si Odette. No, madamo sang mga nagkalalitan ko dito nga wala makabaton sa assistance. Kay ang ilang ginimo nga rason ti base na Malaysian man ni way kita kibalukon ano gid ang kamaturan sa diri. Pero nagapahayag nga kun kontrapartido kuno ni Mayor Tobilara daw way ginatagan sa assistance. Ano ka matuod na? Daw kag kun hindi matuod kinalan pamatudan. Makakuha kita sa pila ka mga ebidensya nga nagapakita nga hindi matuod ang aligasyon. Kita diri ginapresentar naton ini daw para nga at least makasabat ang natungdan. Pero antes sina Banwa, siguro naga-monitor subong si Governor Eugenio Bong Lacson Gov, may nagapadala diri mensahe sa akon, no? Basahon ko para ni sa kay Governor Bong Lacson. Siguro kay balog din nagapadala diri nga naga-monitor gid si Gov Lacson sa aton nga programa. Good AM Bumbudan, kami nga mga mangunguma sang MC Hamungaya nagapangabay sa imo nga mapanabot kay Governor Lacson. Ang amon reklamo nga hindi lang anay paguntaton ang tubig sa irigasyon kay failure ang amon ani tungod sa bagyo Odette. Salamat gid Bumbudan, kabay pa imo kami mabuligan. MC Hamungaya Valladolid. Gov, may panawagan diri basi mabuligan mo kuno nga maistorya ang kuan siguro hindi ka man niya makamando nga sa parte sa irigasyon kay yaman niya sang National Irrigation Administration. Pero basi pwede lang Gov nga maistorya naton anay kuno suno sa mga mangunguma dito sa may MC Hamungaya sa Banwasang Valladolid nga basi maistorya anay ang niya nga basi kung pwede malang hindi anay mauntat ang irigasyon, nga may tayo yun ng anay nga tubig, kay para nga makabawi man sila nga makahingagaw sila tanom subong, kay na kwangid na pierdi ang ilang ani, sang mag-agi ang bagyong si Odette, no? Na kwangid, narimalasog itong ilang alanihon nga humay. Di kung hindi na magpatubod man subong sang tubig ang irigasyon, o kung ang niya, imbis nga makingagaw sila tanom sa humay, ti basi marimalasod, makwa naman, matrasar naman, kagigo naman nga lanihon ang humay, chimpo naman nga sa mga bagyuhon nga panahon. No? Tiyan mo na ang pangabay, no, sa pila ka mga mangunguma sa kay Governor Bong Lacson, nga kung basi pwede siya makapatunga, kag mambalan anay ang niya, nga isige-sige lang anay ang supply sa tubig, kay kinanglanon gid subong sa mga mangunguma. Ilabi na gid nga mahingagaw ni sila tanom kay nagkala damage ang ilang nga mga pananom nga mga lanihon ng humay sa nagligad nga bulan sa Disyembre sa ginwaswasan ni isa nga bagyong si Odette. 6 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tag ng alauna.
diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay. So ito ba si hina ang signal dito sa okay. Doon nagapahigda ko no ang kamera. Palihog lang ko sir sa inyong kamera. Daw ang cellphone patindugon. Ano patindugon? Pagdaon. Pagdaon. Patindugon. Sige. Patindugan nyo abi anay ang cellphone parang mayo ang inyong video. Daw. Ginakakuha naton mga kabyanan ang aton nga mga interview yung mga pumulyo dito sa Banwa San Enrique nga nagareklamo ini may kaintanan sa hindi alalangay nga pagpatuman o kung alalangay nga pagpanghatag sang assistance bangod sang assistance sa mga katawhan nga nalitan sa bagyong si Odette. 5 minutos Banwa ang nabilin kapag dangat kita sa tagnang alas 12 diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto. Tiway pagyapon, sir, basi pwede nyo ma-adjust ang cellphone, no? Kay nagahigda ang cellphone. Okay na? Sige. Amo gina kay medyo kuan siguro basi way pa nila matansyar, no, ang cellphone. Anyway, okay na. No? Maging kaupo natin mga kabyanan sa piya kalinya, ang aton interviewee si alias Bibing, no? Sang isaman ka barangay, dira sa Banwa sang San Enrique, nga nagpadangat sa iya sining concern diri sa Bumbu Radio kang siya kabahin sa madamo nga mga pumuluyo sa may isa ka barangay dira sa Banwa sa San Enrique nga wala maka-avail sang assistance nga ginapanghatag sa nga Banwa para sa mga nalitan sa bagyong si Odette. Tanaw nato nabi kung ti ba si way pa malabutan na ba si kaming pa lang inyong nga assistance indayan. Tanaw nato nabi no sa piya kalinya okay na si alias Bibing. Mama yung udto. Yes sir, may udto. Oo. Bali ikaw ni ang isa sa madamo nga mga pumuluyo dira nga nagapamangkot kag nagapadangat sang concern may kaintanan sa hatagay sang assistance sa mga nalitan sa bagyong si Odette. Ano gid ang inyong pinaka-concern, ma'am? Sir, may hapon, sir. Oo. Nagkadto sa may DSWD sa opisina. Kay wala kami na dala sa sa Calamity. Okay. Nga wala. Kaya nga, sir nga balay, mga sobra anom kasi nang nalupad. Di nga ang iba niya nga nadala nga isa lang kasi nalupad. Tiga pa nga, man kami buli ko na nung mahimo namon, kaya ginkuha namon ng amon nga form, primero hambal nila, hindi namon paghihatag, kay forward pa ni kuno sa region, kay may second batch. No, kaya hambal namon, wala na niyang second batch, kay subong ng tagay sang Calamity. 5 hatag lang amon nga form, kay para nga bahala da kung nga panaso namon ni inyo nga ngalan, okay lang bisan panaso total way nagiman kami kakuha, tikwaon na namon form. Hindi pa lang kay hindi kami maghalin sa ila opisina to, gihatag nila sang uli. Yan bala mo dala lang di bala amon nga form kay kwaon namon kay wala man kami ka-avail sa Calamity. Di amo to nga ginhatag nila sa amon pero ang amon nga form may utod na. Kuha nang nga may utod na siya. Yang patakaran kuno yang hawiran la kuno biskan wala kuno kami kakuha sang kwarta sa Calamity. Oy, hawiran? Ano ang rason nga hawiran? Kay way naman kamo intensyon nga magkuha kay kuha nyo naman forms ninyo? Na sir? Hello, tinga nga kuha gid kuno to kay hindi naman kailangan siguro nga kuhaon nila na kay the fact nga ginkuha nyo ang inyong formas nagapakita nga hindi na kamo interesado nga mag-apply. Kaya ginkuha na naman sir kay wala naman kami na dala sa kay mga tagay na subong sir mo. Iway naman kami ngalan to sir tiging pa. Way naman kami ngalan nga hindi makakuha. Way na kami ngalan, hindi na kami pwede kakuha kay ang mga ngalan niya ato na tuya. Sir, nang ako gali si Nancy Subaldo, BHW ko sa barangay Bagunawa. Ang DSA, ang amon form dito kadto sa ila, dayon ginapasa sa opisina ni Mayor kag ginapili to kung sino lang ang tao ni Mayor ang tagaan. Kaya ako mismo BHW nakakita kag ginapang-erase nila ang kutob nga lain nga partido. Kaya nila kami. Sino ganin ni palihog liwat?
Si Nancy Subaldo ni BHW ka Barangay Bagunawa. Nancy Subaldo sa BHW sa Bagunawa. So Nancy, mga ano kamo kadamo gid nga ara da subong nga wala makabaton sa calamity kay tungod nga lain ang inyo ginasuportahan. Kaya mo na kuno di ba daw mo nang issue da nga kung hindi nagasuporta kay mayor hindi makabaton sang assistance? Ako mismo nakita sa ginaobra halin sa DSWD pakadto sa may opisina ni Mayor. Kung hindi tao ni Mayor, wala ginatagaan, ginapili lang anay. Kung hindi nga tao, antes pasudlon. Aha. So, silingon nga ang tanan nga mga nalista nga sa DSWD, hindi pa nayagali aprobado, tubtob nga makaagi sa opisina ni Mayor. Amo na? Hindi pa. Kay ginadala pa sa opisina ni Mayor, kilatison kung tao yato tanan, pasudlon niya. Kay nakabatian ko sa sekretarya ni Mayor, pagtawag niya sa upod ko nga BHW, nga tao nila, nga si Darlene Malo, nga isisaon gid nila, nga kung may tao sila nga nawigit, ipasulod gid nila. Kay may isa sila ka tao nga nawigit, ginpasulod nila. Ginpangitaan gito nila sang i-raise, kag dito nila ipasulod. Ako mismo nakasubra sa DSWD. Ang DSWD, wala tingog, kay si Mayor makilates. Okay. Sige. So ano kamo kadamo ang mga pinakamo kabilo gid subong nga wala gid maka-avail? Kay walang ni subong kay kadamo sang pulo ka barangay kadamo ang wala madala. Kutob ni sa mga wala madala mo ning mga hindi supporters ang inyo da nga municipal mayor. Okay, daw kadamo kada subong nga Bumbo Harold daw hindi tagin mapagawa ang ilang video. Paliw ko abi adjust ang inyong cellphone. I-auto rotate siguro na no. Paliw ko abi i-adjust ana inyong cellphone kay nagahigda ang inyong video diri. Hindi ko mapagawa ang video diri sa aton nga YouTube channel, Ma'am Nancy. Okay. I-adjust yun ang inyong cellphone dira kay hindi namon diri mapagawa ang inyong video kag wala ko sang ideya kung ano kadamo kamo da subong. Ang mabatian ko na lang ang pinalakpak no samtang nagahambal ning isa ka BHW. Okay, sige abi kung mapatindog nyo, mapakuha nyo abi anong tawag sini mapatindog ang cellphone. Okay, sige. No, mga kabyanan, ara na, okay na? Okay, sige, abi. Sa liwat, balikan natin si sinong ara da subong. Hello? Damo ni sila mga kabyanan, no? Damo gusto mag-istorya. Hindi taman mapakadto diri sa istasyon, kay tungod sa ginatawag nga minimum health protocol, hindi kita pwede nga magbaton diri sa madamo nga bisita. So dito na lang, pagi sa telepono, pagi sa aton nga pag-interview subong, ginadamo gusto maghambal sa ilang hibubunot na may kantanan sining pagpanghatag sang assistance sa mga naligtan sa bagyong si Odette. Hello ma'am, sino na subong ang nagauyat sang telepono? Hello? Hello sir. Sino ni siya subong? Nancy Subaldo ni sir BHW. Okay, ikaw gyapon ni Nancy, okay, kay ginabi hindi ko makita ang imo nga video. So Nancy Subaldo, bali tanan kamo ginpangkuha nyo na ang inyong mga pormas. Hindi nila pagyatag, kung iyatag nila may utod na. Hindi na buo ang mas paghatag sila kay yawan pa kami pilit antes nila ihatag. Okay. Sino ang hindi maghatag? Ang DSWD. Ang DSWD mismo. Tiway ka mo nakapamangkot sa DSWD kung proper bala ina nga ang mga listahan ninyo dapat iagigid sa opisina ni Mayor? Inaagigid sa opisina ni Mayor. Nagangambal sa mga tao ni Mayor. Si Mayor niya kuno nangayos ang budget. Siya niya kuno masabat kung hindi kami madala. Ay siya niya kuno nangayos ang budget. Subot siya nga nun nga ang ginpangayo ni Mayor nga budget para lang sa mga butanti niya. Oo, sa mga butanti lang. Pero hindi ang butanti, wala. Amo nangambal. Isabto na lang nila kuno kay siya niyang nangayo. Siya niya nag-effort para matagan di kuno sa budget ang barangay sa district. Di paano niya naibaluan nga hindi ka mo niya butante? Ginasala sa sekretarya yung tugagi sa opisina yung mga papilis namon to.
Oh, pero paano may balon sa sekretary nga hindi ka bubutante niya bali sa inyo nga mga papilis naghambal kamo kung sinong inyong abutuhon haw? Hindi, kilala na nila kay may ara sila tao nga nagapangilatis to. Sa amon barangay, sa barangay Bagunawa, siling sang nila tao nga BHW nga upod to, may 4 ka kagawad, gagintawag si Mayor, kag amo tong ginpakilatis sa mga papilis namon. Aha. So ini ikaw isa barangay Baliwagan. So posible nagakatabo ini hindi lang sa barangay Baliwagan kundi sa tanan nga kabarangayan dira sa San Enrique. Nga barangay. Tanan nga barangay damo ang laging pangdala pero ang mga tao ya ubos siya tanan dala. Aha. Ano ang ginpayag sini sa inyo nga punong barangay matapos nga nagwa ang iniya nga concern? Kay kontraya kami mo. Sino nagakontra? Si Mayor kay hindi ya kami ya tao mo. Tiya mo gani, pero ang inyong nga punong barangay ano ang mahambal sini? Kay way kamuya matagaan nga lihitimo man nga kwalipikado kamo nga magabaton. Ano hambal sa inyo kapitan? Willing si kapitan magpa-interview. Ang kapitan namon sa barangay Bagunawa willing gid magpa-interview. Ara da sa subong si kapitan? Ato sa umapan nila. Okay, pero willing gid siya magpa-interview. Ari di si kagawad Jumar na kusi isang barangay Bagunawa. Oo, ti willing man siya nga magpa-interview? Oo, si kagawad? Barangay kagawad. Okay, sige abi, may nagkundamo tingog at least mabalansin naton kung matimbang naton kung bala insakto gining ginahambal nyo kung hindi nga may ara gaya pamulitika nga nagakatabo dira sa panghatagay sang assistance sa nalitan sa bagyong si Odette. So sinong ara da subong si kagawad sino gani? Kagawad Jumar Makutip. Kagawad Jumar Makutip. Makusi. Takusi? Makusi. Okay, sige. Kagawad, ikaw nakasaksi man nga kag makapamatuod nga ang kutob lang sa mga sigurado nga mga butante ni Mayor Tubilyara amo ang ginhatagan sang assistance? Oo, kay kilalang tanan ng tao mo. Ang natigaan nila tapos ang sa piyak na partido wala nila gintigaan gidya. Aha. Ano ning nga mga assistance nga ginhatag? Cash? 5,000 cash. 5,000 pesos nga cash. Okay. Halin gid niya sa Banwa tungod ni sa bagyo nga si Odette. Oo, salamit kaya. Oo, kay ginaklaro ko lang kaysa nagligad may nagreklamo man diri nga atong financial assistance balin sa national government nga may mga ginpanglista to nga hindi man matutuod nga recipient samtang matutuod nga recipient ang wala iya mabutan sa listahan. So inisubong lain naman ni calamity naman iniya nga ginahatag calamity assistance nga ginatag sa nga Banwa sa nga Valladolid. So sang sanuo lang ninyo na ibaluan nga wala na sa listahan kaging kuha sa listahan ang mga recipient nga hindi butante ni Mayor Tubilyara. Hello, Jumar. Sang nyo lang ni baluan nga wala na kamo sa listahan ini mga hindi butante ni Mayor? Kagina lang sa aga. Kagina lang sa aga. Okay, ikaw kagawad isa ka man sang dapat recipient? Oo, kay te nga kon balay guba man mo. Nagguba man. Pero apisar pa nga nakilala ka nga bilang isa ka barangay kagawad. Wala kang gid makasalbar na dula gid imong ngalan gyapon? Oo. Pagtanan nga mga support sa piyak wala gid Mayara natigaan pero kadjutay gid damo gid sang wala. Sino rin nagambal sa inyo nga wala na kamo sa listahan ang DSWD na? Sa may lista man alin sa may DSWD mon to nakita namon. Ti ano ang payag, ano ang pag-explicar sa DSWD? Kaya wala pa ko itong kadto sa munisipyo kung ano itong ilang kay dire ko nagrekta sa headquarters. So kung do kadamo da ng mga nagapinungko subong mga pila kamo kabilog da subongo nga naga upod ang upod da subong nga nagareklamo. Damo kami de Okay. So initanan ang mga arada sa likod mo kag arada makita nga nagatinumpok
tanan ni sila way gini na malaki pang ilang nga ngalan sa listahan. Bambadan, good afternoon, no? Oo. Hello? Okay. Bambadan, kami to ang una-una nga nagpadangat sang complaint nga nagkadto sa station sang Bombo Radio sang January 12. Oo. The reason why nga nagdangat kami sa Bombo Radio is kami gito yung una-una nga gitagaan or ginti out sa barangay Tabaw-Baybay mo. Oo. Namangkot kami sa amon nga kapitan kun nga wala kami nga nadala kay ara man sam ang guba man namon balay. So namangkot ang hamon, naghambal ang hamon nga nga kapitan nga ang DSWD asa babaw na ang nagadesisyon. Oo. So nagkadto kami sa DSWD kag ang ginahambal man siyang DSWD nga ang amo naman kuno barangay ang ga-decide na kuno kung sino ang madala or sino ang nagapanghatag sang lista nga amon nga barangay or ang amon nga BHW. So nagkadto kami sa amon nga BHW kag naghambal man ang BHW nga ang DSWD man kuno kag sila ni Kap kuno ang naga-decide. Amo na nga nagpadangat kami sa Bombo Radio kay wala kami sa may makuha nga validasyon kun nga wala kami nagkaladala kay guba man amon balay. Unfair katama kay sila mismo gahambal nga para sa tanan ang calamity fund. Pero nga ginapili lang nila ang nagkaladala. Pero sigurado ka mo ma'am nga ang mga nagkaladala to mga butante gito, mga sure nga mga tao ni Mayor? Sa iban nga barangay, amo na ang hambal nila. Pero ang sa amon lang yan, ginapamangkot ko lang sa barangay captain namon, nga wala kami nadala, kag hindi sa maghambal, nga ulihi kami hatag sang turbas, kay first batch, kami ang first batch nga naghatag sang turmas, kag ka-unfair lang bala nga mabalaan mo man lang gali sa iban, gali nga nagkaladala nga ginsugo, yaman lang gali nga magpa-picture sang iban nga balay, gali sa nga gubaon nga balay, biskin wala guba ila nga balay, di ka-unfair na ya katama sa amon. May iban nga nakalusot nga hindi guba ang balay, nagpa-picture lang sa balay sa iban nga guba mo na? Oo, amo na. Kag may nakapanugid sa amon nga isa ka beneficiary nga naghambal nga ginsugo iya. Aha. Sino nagsugo? Si Kap kuno. Ay, tinunto ako. Okay. Kaya ano ang inyong nga plano, subong, no? Magluwas nga ginapalabot nyo sa Bombo Radio, dapat magahimo kamo sa mga legal nga tikang parang at least mapasaka ang complaint, no? Ang inyong reklamo nga hindi patas nga paghatag sang financial assistance pagi sa inyo nga calamity fund. Willing ka mo maghimo sang affidavit para nga questionon ang inyo nga municipal mayor sa Banwas sang San Enrique? Oo, Bumbadan, kay hindi man lang ni para sa amon nga ari di subong mong para ni sa bilog nga San Enrique. Kay kung hindi magpabaya lang kami ni sige-sigihon ni nila himo. Okay, sige. So, ini nga concern nakalabot na ni kay Mayor Tobilyara kagawa isa sa may gin-explicar abi sa inyo nga mga katawhan kung ano ang matutuon nga natabo kag kung bala matud ini nga ginapaagi giman siya nga opisina kag ginaskrining dito kung sino lang ang pwede nga makadawat sa nga ayuda. Wala. We didn't hear anything from Mayor or from the DSWD. Ginatulod-tulod lang kami nila. Daw nagligad to nga pagkadto nyo diri daw ay tumalabot si Mayor kay daw hambal niya to daw lain matyag niya. Daw naglain giman matyag ni Mayor na. Wala kami kabalo, Bumbadan, kay every time nga magkadto kami sa munisipyo, wala man kami katubangon. Pero ara man ta nag-opisina ang inyong mayor sa iyang sa mayor's office? Wala. Wala sa opisina. Dati din sa opisina. Sang pagkadto namon, wala. Sa subong, why nyo man malili. Ito kung ara siya kung wala. Sa mga upod ko kuno ara sa balay nila. Ti subong ara sila balay kay udto titig pala niyaga. Pero hindi man ganoon nagkakulugan nga why sa naga-report siya ang opisina. Wala sa kuno ga-report. Why sa ga-report dito sa iya. Base gin COVID siya, why man? Wala man siguro Okay, sige lang kay natingala gani ko kay may pila ka mga numbers nga ginadial ko nga numbers daw hindi ko na makontak kay nagligad pagkontak ko nakasabat ang telepono nga the number you have dialed is not in service. May ara man nga siling nga the number you have dialed is cannot be completed if dialed. The number you have dialed cannot be completed.
Oo. So, I don't know, basi naglain na iya nga number. Anyway, pagitaan ta paagi para nga mapasabat naton si Mayor. Pero, bisan mapasabat naton si Mayor, kung wala sang complaint, formal complaint nga ipasaka, batok sa iya, sa inyo aligasyon nga hindi patas nga panghatag sang assistance, sa nga calamity fund ninyo dira, ti mangin kuan lang yapon ini siya. Mangin ambot silingon nga hindi gid makaangkon gid sang lubos nga katarungan, no? Ang inyong nga reklamo. So ginapaabot ko nga may ara kamo sang formal complaint nga mapasaka naton ini nga reklamo para nga kung mapasaka naton sa ombudsman, kung gusto niyo gini ipasaka sa ombudsman, ipasaka tayo, no? Ma'am? Sorry, Bombodan. Siling ko kung may ara kamo sang formal complaint, dapat siguro ma-file kamo sang formal complaint against sa Mayor Tobilyara kung sa inyo nga pagtanaw matutud ini nga ginpangpili niya lang makabaton sang assistance. Oo, willing man kami, Bombodan, nga mag-file sang formal complaint kag para maklaruhan man kami. Ati sige, may siguro ipaagi ni sa task force kasanag para nga madasig ang pag-file sang complaint kag mapadanga to sa ombudsman kung kinanglanon gid. Oo, sige, Bombodan. Thank you, Gip. Okay, sige. So, sino pa dang gusto maghambal? May mga hibubunot pa da? Tingbon ta na lang kay... para isahay. Sino pa gidang gusto maghambal da? Gusto maghambal. Ini naman sa barangay Tabaw Rizal. Oy, damo gali kamo da nga mga kabarangayan. Pinsan ko, duwa lang kabarangay. May barangay Baliwagan, ikaw ya, barangay Tabaw. May subong barangay, ano naman na subong? Barangay Tabaw Rizal. Actually, Bombodan, tanan gini nga barangay affected. Ay, sus. So, hindi na makasiling gali kita nga daw... kung isa lang ang nagreklamo, duha, o kung isa lang ka barangay, daw makasiling ka pa nga daw hindi matuod. Pero, hindi daw tanan gali nga barangay, may reklamo, ged? Sino da nga sa Tabaw? Ano to? Tabaw Rizal? Ngayong hapon. May hapon, oo. Sino ganing ngalan ta? Seryo, taga Tabaw Rizal. Nang mareklamo man ko wala kay namangkot ko kagapon kay Kap kay ang sa Tabaw Rizal kapon payout. Tinamang kay Kap nga kami wala na dala Kap nga sa kadamo sa nga dala sa side sa piyak nga kami wala na dala nga wasak man akon balay. Ang hambalya sa akon si Mayor yang pamangkuta hindi siya. Hindi ko no si kapitan akong pamangkuton. Singkote nga si Mayor pamangkuton kuya Kap kay hindi bala kalamite per household na amo nang nabatian ko sa radyo. Kada balay nga may guba, maka-avail gid. Ang hulat ka mo kung saan opermahan ni Mayor ang papel nyo. Ang sabat siya sa akon, aga pa ko nagpamunsipyo, wala man to si Mayor. Din ko no si Mayor? Wala man to ko nakapalapay sa opisina. Diyos. Basi tiki daw amo tong ambalya sa nagligat nga si Mana. Nga daw lain to pamatyag niya to, basi gina-isolate siya subong. Bot na tuod na. Sige lang. Anyway, nabalaan ko, naintindihan ko inyong mga balatyagon, kay ikaw ya daw mahibi ka na samtang hambal subong, kay di imagine mo bla. Ang imo balay, gubagid? Oo, nagubagid akong balay, nagkakakasa akong dingding gani. Sige. Do ayawat pa man itaning pilato, tag 5,000 nga matag nga ayuda, nga makatabang na ni tani sa pagbakal sang kung ano nang idapat nga madingdingan ang balay mo nga nawasak. Ang iba niya nga mga wala guba. Nadala pa, una pa. Ay, tungod nga tao sila ni Mayor, amo na? Kamo na ilambal. Tiyan mo nang ilambal, kasi pamatudan ta na. Sige, anyway, salamat kit sa inyo. Sino pa na may iban pagina nga barangay, magluwas sa Tabaw Rizal? Sino pa nang iban da? Explain ko kay ang coordinator, kuya kay para niya sa mga nahansang bagyo. Kamu gani? Kaya pamangkot, hindi mo kilala ka, Mayor nila na. Sige lang, kalma lang. Okay. Sino pa gidang gusto magambal sa lain naman nga barangay, abe? May mga kagawad pa gidang iban? Kadamo kalisin nyo da? Oo, kadamo, di samon. Okay, sa kagawad sa lain ka naman nga barangay? Sa Bagunawa. Barangay Bagunawa kaya? Okay. Anong madugang mo? Do ikaw man to kagiina? Di ba Bombodan tani
ipaskil na nila ang mga listing kung sino na abtan sang sang kalamite. Oo. Di wala man nila post sa barangay aw. Wag yun pang post. Dapat ipang post na siya kaya para nga may balaan kung saan day sino nakabaton. Oo. Para makita nyo nga ang nakabaton matutuod yun nga bululigan. Oo. Diba, sige. Di ang inyo nga, sino galing barangay kapitan dira sa Baluwagan? Kap Arlo Aplas ka? Si Kap Aplas ka? Okay. Daw willing man to sa kuno mapa-interview, sino sa isa da? Oo. Sige lang kay chimpuhan tala na sa sunod nga mga inadlaw. Anyway, salamat gid no sa inyong mga pumuluyod sa Banwa sa San Enrique. Kung ano ang inyong pagpati insakto kag inyong kinamatarong, hindi ka mo magkadlok sa pagbaking bato sa inyong kinamatarong kay kinamatarong yun na kag ang politika ipaiway naton tani kay ang pagbulig dapat sa kwan sa atong tagipusoon, hugot sa atong tagipusoon na pagbulig nga hindi nga nagbulig ka tungod nga supporter mo. Kundi para niya sa tanan mangin supporter man kag hindi para niya sa tanan ang ining ayudang iatag sa tanan nga nalitan sa bagyong si Odette. Sige sa mga katawhanda, salamat gid. Salamat. Okay, do ka sadya man lang nga nagapinalakpak mo da. Hello. Okay, sige. So, okay. I-follow up nato nini no kag pasabto nato si Mayor Tubilyara, no? Sa mga pumuluyod sige lang kay labuton tagid si Mayor Tubilyara. No, kag pasabton kag ang inyo nga DSWD ang inyo da nga Municipal Social Welfare and Development Officer sino ganyan da subong? Si nagligat to gina site ato nga interviewon daw wala gid. No, hindi man magpa-interview. Banta ko Banwa sang San Enrique may ginatago kamo da. No? Kaya kung wala ka mo na sa may ginatago, nagligat pa yan, nagwa na ka mo nagpahayag sa inyong side. O galing kay basi wala ka mo sige may ipahayag, kag may ara ka mo ginatago dala yung ginaluto nyo, ano pa waigi si may nag-dare nga magpalayag sa ilang side? Sa bahagin niya sa Banwa sang San Enrique, nagligat pa ni, ginatalakay naton sa nagligat, ginatalakay naton to ang listahan ay sa mga pumuluyo dira nga kwalipikado nga magbaton sang cash assistance gikan sa national government. Ang bisan gamay nga tingog sang Municipal Social Welfare and Development Officer MSWDO dira sa Banwa sang Valladolid sang San Enrique wala gid. Ang municipal mayor wala man. Di makanto kita sa city administrator, daw city administrator, blada daw si attorney Kwan. Hindi si city legal city administrator, municipal administrator, municipal Kwan lang siguro no. Kaya daw hindi magsabat ang mayor ang inyo dang municipal legal officer. May pa siguro pasabton ta si attorney Tanyada ay. No, kay basi makasabat. Kay wagi kita siya sa natigo kana batyan gikan sa inyo dang MSWDO. Kag subong man sa inyo nga municipal mayor. Kung wala man lang sa ginatago, i-explicar nyo sa mga katawhan nga ang may mga nagareklamo, kag madamo sa mga nagareklamo, halos tanan nga mga kabaranggayan daw sa barangay sa Banwa sang San Enrique. May BSW nga nagareklamo, may kagawad nga nagareklamo. Pati kapitan siguro basi mareklamo ni. Nga ang ginpanglista niya nga mga ngalan, nga mga recipient, nga mo gining nahalitan sa bagyo, basi kibot na lang punong barangay pag pag-abot na sa opisina sa municipal mayor ay na ang alam sa panglista niya. Ayuhon taman bala ang pagpalakat sa Banwa na man Mayor Tubilyara. Nga may mga reklamo nga kaangay sini. Hindi sila magreklamo kung alalangay ang pagtatapo na sa mga katawhan mo. Di subong ka pa iya magpakita sa amuning abilidad. Nga imbis nga sa subong iya nga chimpo, pamot sa tao daw ginakontrak ya sa mga tao subong mo. 24 minutos Banwa nakaligad sa tagna nga launa. Pabuasan tani kay ma-interview kita sa kay Mayor Tubilyara. Maayong nga makasabat gid mismo ang ila sining municipal mayor sa Banwa sa San Enrique.
Definitely, ang sabat ni Mayor, wala ni sang kamaturan. Ang aligasyon. Pero paano natin mapamatudan nga wala sang kamatuan, kaya na natin kamaturan subungo? Hindi lang isa, dua, tatlo, ka mga tao nagreklamo. Hindi lang ordinaryo nga mga tao nga wala sang ginakaptan nga posisyon sa inyong nga banwada, sa inyong nga barangay. May ara nga BHW, may ara barangay Kagawad nga nagreklamo. Di daw kabudlan ni guro naton na balion ang ilang nga mareklamo, banwa? Sige, 25 minutos sa kaligid sa tagnang ilauna. Magkabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabaran sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Ayo banwa ang politika tuod do ka budlay intindiho no. Ari may ihambal ako no. Hindi niya para sa tanan. Ang kuan ang maigo amo ni siling ko bato-bato sa langit. Ang tamaan wag magalit no. May mga amigo man kusubong nga naga-monitor sa aton diri nga mga mayors man. Ka mga politiko. May nagasiling ang mga politiko ara para maghatag solusyon sa problema sa mga katawhan. Pero sometimes makasiling ka nga ang politiko ara hindi gali nga magsulbar sa problema sa katawhan kay sila naghatag problema sa katawhan. May mga politiko, masiling ka ang politiko, mga politicians ara ang politicians para magsulbar sa problema sa katawhan. Pero kung kisa makasiling kita, ang politicians man ang nagatuga sang problema sa katawhan. Conforme man kamo sina. Why ko ya nag-generalize? Pero may aragid amo sina. Wala siling ko bato-bato sa langit, ang maigo hindi lang magpangakig. 32 minutos manwa ang nakaligad sa tagnang ilauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time ko ang report ni Bumbuan Sindol Surilla. Interview sa kay Doc Chris Rungon. Ti-update niya po ni sa vaccination kag ang pang-booster sa mga fully vaccinated na. Ang syudad sa Bacolod, nakalapaw na kita gani sa target naton nga bakunahan para nga maangko naton ang herd immunity. Sa akong pagkabati daw mga 133 na gani ka porsyento na bakunahan ko no. Mag 133 di nagsubra ang man. 133 sa target nga bakunahan. Na naglapaw na kita no sa aton nga target nga bakunahan. Daw natin si sarili nga sa kabukusan sang nga populasyon sang syudad sa Bacolod. Kundi ang target nga bakunahan, naglapaw na kita. Kag subong kuha na gidya, hindi lang nagahulat ang mga manog bakuna. Ang manog bakuna mismo, ang team ni Dr. Surungo, nagalibot subong. Kag kung dito yung makalabot, yung pangtuslukan yung mga kuhan mo, nakasikundos na. Lawag-lawag sang isa to, sang kilala ko ma'am niya. Naka first dose, naka second dose. Ang booster mo na mga third dose na nanong booster no? Pangatlo na mga third dose. Siya ang hulaton nyo ang kurandos. Siya kurandos. Siling sa nakabati siya no ng kurandos man yan. Kadalom na iyang ngayon kong kurandos. Ang hulaton ang kurandos. Ay oo. Ina ko may kurandos ba, daw naghina, naging man niya subong coronavirus, daw hindi na ganyan sa lapakon eh. Bumbuan, please come in. 123% na nabakunahan. So, 123%.
Yes, sa target. Pamatinan ko abi 133. 123% na bombodan no sa target no nga supposed mabakunahan diya sa aton sa siyudad sa Bacolod. Amo ning pinaka-latest nga pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical, nga siya maning nagapanguna sa vaccination bombodan no, kundi siya ning naga-spearhead dira sa Ayala Malls. At the same time, kundiin nga mga lugar diya sa aton sa siyudad sa Bacolod, kung sa mga kabukiran man na siya or sa mga nabukid na yang bahin sa Bacolod or sa diin to nga medyo malayo-layo nga lugar, basta gina-request, ginakadtuan ina sang team ni Dr. Sorongon kag sang EOC bombodan para matigayon na ang vaccination. Kay suno sa iya, importante gid ni nga mabakunahan kita, no? Para may protection kita, may first layer protection kita, ginaliwat-liwat nga gid bombodan, and at the same time kinahanglan mag third dose ka or mag booster shot ka para bombodan nga added pagid nga protection kay man subong nga daan, di ba? Wala tuos, siguro tamo gid mga kauturan naton makarelate sang ginatrangkaso bala bombodan, no? May sa opisina, mayara sa ang mga taga-government center gani last time to gin-close an hour earlier sa kay because sang disinfection kay damo man ginailanat, ginaubo, ginatrangkaso. Bisang neighbor mo, gulpila may baluan mo, ginatrangkaso. So importante para nga if ever basta gani ginatrangkaso ka, ang hambal dira ni Dr. Chris Sorongon, i-treat, kabigon mo na siya bombodan nga positive ka. Basta ginatrangkaso ka, unless and until ability magpa-test ka, kay para nga maghalong kagidya bala bombodan. That is why, amo na ka-importante na mabakunahan kita. As to ang EO, bala ni Mayor Bing, ginahulat pa ni siya subong bombodan, kay damo ni ka pamangkot, no? Humalin sang gin-announce, ini nga, kakason ang travel ang negative RT-PCR test kung magsulod ka sa Iloilo or halin sa Iloilo or sa Western Visayas magsulod ka sa aton sa Bacolod, pero ang Coast Guard or ang pier nagahulat man nga nga dapat may EO gid. So haman ni Dr. Chris Sorongon anytime ipagwa man ini ang executive order ni Mayor Bing para tumanon gid or matuman na ni nga kung halin ka sa Western Visayas, mag-inbound travel ka, kanto ka sa Bacolod, hindi mo na kinahanglan nga magpresental sa negative RT-PCR test. Bombodan, subong ongoing ang surveillance testing. Kay may mga damo, may mga nagapositibo bala bombodan. Kahapon sa pinaka-latest ang Hall of Justice conduct sang isang mass testing, BMT 8 dito ang nagpositibo. So gina-refer sila sa quarantine facility. Ang SM gin-close for ang vaccination center. Gin-close today for disinfection. Agod bombodan nga kay may isa nga nagpositibo. Ang Ayala Malls subject man na for disinfection ang ilang vaccination center. So, bombodan pamatian naton ang dugang nga pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical. Sinino, ginulatan na lang magawa ang amendment, pero ara pa sa office ni Atty. Bayatan, ato nga City Legal Officer. So, as soon as mapirmahan na ni Mayor Bing, it will be released and we will have the amendment already sa EO1. But as of the moment, status quo kita, so nag-require magyapon kita sa negative RT-PCR sa tanang nga biyahero, even though halin siya sa Western Visayas. Yes, kaya until now, Dok, ang mga cash graphs, especially nagahulat na lang siya nga kumiyara na EO si Mayor Bing, amo na pag-ilang. Yeah, most likely before the end of this week, mapagwagin na siyang amendment to EO1. Oo, anong latest subong sa vaccination ta, Dok? Kamusta? So far, ang latest sa bakuna, ang aton sa mga fully vaccinated, ara na kita sa 123%, that is equivalent to almost 480,000 na nabakunahan na fully vaccinated. Sige man ang aton nga bakuna sa mga kabarangayan kag sa aton nga mga mega vaccination centers. Amo na no, ang aton nga mega vaccination center sa SM ginsara naton for at least 7 days, no, kay para at least mabutang nato sa quarantine kag isolation ang aton nga vaccination team. Kami ara nga nagpositibo sa RT-PCR test result, part na sa aton nga surveillance testing sa aton mga vaccination center. Amo man ang Ayala, subong ning adlaw nag-surveillance testing sila, hopefully magnegatibo lang tanan, kaya may isa kita ka nurse na nagpositibo man sa iyang RT-PCR. So, but nevertheless, sige-sige ato nga bakuna. Sige-sige man ato master listing sang edad 5 to 11 years old. So hopefully, once magabot ng bulong, we are ready to roll out in both public and private schools. Kag, sa subong sini, nakaschedule kami mag-meeting
upod ang mga tag-iya sa ato mga drugstores diri sa syudad sa Bacolod, kay gusto man naton nga kita maging una outside of NCR nga magpilot sang bakuna nga booster shots sa kalain-laing mga drugstore or pharmacy diri sa syudad sa Bacolod. Dok, pila ang din surveillance testing taga na iwat? Pila ka sa atong balmo kagina? Ang atong surveillance testing regular na siya. Kaya nga vaccination centers, every 14 days, once a month or twice a month, yun ang surveillance testing na. So relatively kami nagpositibo sa aton nga SM Vaccination Center. So kilala natin sila i-lockdown, kilala natin sila i-disinfect ang lugar, kaya ang aton nga nurses, papahuayon, kaya ang aton vaccination team, kay tuwad tanan sila close contact. Sa saan nagsugod, Dok? Nagsugod sa buong adlaw. Subong adlaw? Yes. Sa iban nga malls siya wala pa man? Sa subong wala, but subong ning adlaw, surveillance testing man ang Ayala. So fully, kung mag-negatibo sila, sige ang operation sa Ayala. Pero kung may mag-positive, ang rekomendasyon na sila, mapaway man sila for the next 7 days. Dok, ang sa whole of justice, pila ang nagpositive? Ang latest nga napatihan na report, mga almost 28 sila ang nagpositive sa whole of justice. Ini joint effort sa syudad sa Bacolod kag sa Hall of Justice as part sang mando sa Supreme Court to make our Hall of Justice safe for our employees kag sa aton nga mga Bacolodnons no nga naga-avail sa services sa Hall of Justice. Amo na nga naghiwat kita sa surveillance testing kag booster shots sa mga empleyado. Anong advice kung sa nag-positive nga? So ang kutob na nga nag-positive, ginpadala tang listahan sa kada barangayan. So ang ilan nga mga positibong empleyado naka-isolate subong sa ilatag sa kapalit. Bumbuan? So, Bombodan, no, nabatiyan natin si Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical. No? So, yes, Bombodan, so far, ang muling update report natin ni Badulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, kini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Ansindol Sorilia. 40 minutos sa kaligid sa tayong nga una. Ingagawin ko lang ng report di Bombo Dennis Rubica. Si Governor Bong Lacson, swab test man to siya, kaya daw nagpungak man to siya kagapon. O susubong ang trangkaso banwa. No? That's why nga halong gid kita kag kinahanglan pa bakuro nato nga immune system. Kinahanglan bastante kita sa vitamin C. Parang malayo ta sa trangkaso. Kung isa nga trangkaso, nagakasalaan pa naton nga COVID. Kag kung pa laboratory ta ini, mapaswab test kita, pati ang laboratory nagakasalaan man nga ang trangkaso, COVID man mo. Naga-positive. Ayo, tano pa doon nagadamo ang kaso sa nga COVID. Pero siling nila, ang kalabanan kung sino doon, ang kaso walang nimo. May pilagin ka mga doctors nga, hindi naman lang magpaingad lang siya. Kung mga magtulutang kaso lang ka mo, hindi lang ka mo lang magpa-swab test. Pagpaimuyong lang ka mo to sa inyo balay, yung pa-isolate ka mo to, kay maayo man lang na. Pila man lang nakadlaw, kung maayo na niya yung kaso. Kay hinali magpa-swab test ka mo, ma-positive pa na karon. Yari ang report ni Bombo Dennis Rubica kay si Gob daw gin-isolate to siya daw, gamay man lang mga inadlaw. No? Kay negatibo man siya sa swab test. Yaring report, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, tatlo kadlaw nga gin-rekomendar nga mag-pawayway anay, na? Isolate anay si Governor Eugenio Bong Lacson, no? After sing mapilaman ka inadlaw o siniman naman nga daw ka tibugid sa atong gobernador sa paglibot sa aton sining probinsya na pagbanagtag sang bulig ayuda assistance sa aton sining mga kautora kay kahapon mo daw tinabanan sa aton mo tagplamate isa pa kita sa nagupod pag live na magyapon interview si Governor Lacson dito sa may banwa sa Ginubaan sa pagbanagtag sa dugang bulig sa mga biktima ni Bagyo Odette Bombodana. Kay kapon dito sa Inubaan, tatlo ka mga barangay ginamon nga ginterestaris mo. Pag pauli, alin sa Inubaan, naglabay pagid sa may banwas ng Kawayan. Nasa isang barangay dito, may araman sa gin prekopar man abig panatag nga bulig sa mga pumuyo. No? To, after sa ito bumudakan dito lang Sinubaan, medyo sa mga speech sa tuwabe, nga ginahatag. Daw na obserbaran na lang daw may time nga
sagrak iya nga tingog o da may time nga daw nakalupit si iya bumbodan ha. Tapos doon na usabaran ang pag-uboy abi. Amo to kapon mo dan from hinubaan pabalik na di nag-agi pas kawayan. Then pag abot dire sana Bacolod mo to gid-advise sana siya nga magpa-check abi na kido di nami ang iyatingog na ay tapos nag-abo na siya. Pero may mamudan nga balita kay kapon sa paidalom gila sa antigen test na rapid test si Governor Eugenio Bunglacson nangin non-reactive na ang iya sining result bumudan. But singon negatibo sa COVID-19 virus bumbo Daniel no. Pero sa piyak sini despite sini nga mga doctors nag-suggestion ay sa gobernador nga mag-relax anay na magpulapaway anay sing sunod si tatlo kadlaw no para at least balik-balik naman nang iya sini basi nubo lang immune system sa gobernador bangod sing terribly man kay busy aga pa nagabugtaw gabi na balik gapuli no kasi kung nagdumunubo amo ni nga daw nagabulubatsyag siya pero mayo iya nga balita bumuda no non-reactive ang result sa ginpatagan ning antigen test kon rapid testing sa iya kapon mismo sa iya sa may Teresa Lopez Provincial Hospital na sa may siyudad San Silay Bumudan. Pamatian ta konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Kagapon sa inubaan, nung mabatsagan mo, yan tingog, isa daw nag-week, no? Sang 3 clusters yung katuan ta, do makita mo na, mamatian mo na, nga do nag-effort sa maghambal. Tapos daw ang reception sa mic, do kahinay. And sa pag-abot na naman sa fourth stop sa Kawayan, naglabay pa siya sa Barangay Isyo on the way back home. Dito nag-sabrak na gano'n. Nag-igham na siya during the time when nag-speak siya. Rapid antigen test, kahapon liwat, no, administer sa Teresita Landoni ng staff, no, may swabber kalipadala, and he was non-reactive. No? But again, for him to recover also, pag hindi magdugo ang iyang resistance, ang iyang immunity, ginpapahuway siya na isang aton mga doctors, no? For at least 3 days. Until ang tigaan siya medication para sa iyang ubo, and we want him to rest kay for palin siyang Sabado, hasta kahapon, adlaw long trip siya, Domingo to siya sa Kabangkalan, Lunes to naman siya sa Moises Padilla, and so on and so forth, no? Grabe yung iyang nalagaw sa tapos aga pa siya nagagawa and date nagapulit, no? So I think this is also a good time for the governor to rest after nga double time siya panagtag sa naton nga mga ayuda parte sa mga biktima sa mga Odette na typhoon. Bumuda mo to ang konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So non-reactive ang atong gobernador pero ti kuan siya nay pahuway siya nay within 3 days na para ma-boost naman ang iya sining resistensya Bombo Daniel. Okay. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 47 minutos na kaligad sa tag ng alauna. Ginakulabos kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Updanay kita buwas, upod sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo